Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantre ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Agosto 22, tuig 2023. Ini ang imolaga ni mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco, Hover, kag karon yari madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita. Third ID, Philippine Army ginplastar ang disciplinary action batok sa kay Staff Sergeant Jeffrey Barrios nga nangin subject sa warrant or search warrant sa damlaglang matapos kay ginapahayag nga naulamid sa isa ka strafing incident sa Katupad nga Banwa. Sa biyak nga bahin, Department of Public Works and Highways Regional Office 6 OIC Director Engineer Sunny Boy Oropel, ginalibot ang mga infrastructure projects sa rehiyon. Ungka flyover, wala pa sang solusyon. Sa biyak nga bahin asosasyon sa mga provincial jeepney, dapat nga magdugang sang jeep agud na makater ang pasahero nga wala naga-overload. Sa iban pa nga mga balita, mag-live-in partner dakop sa bypass operation pero may nakapalagyo. Gina-estimate 204,000 pesos ang balor sa shabu nga nakuha sa aton sining kapulisan. May improvement sa performance ang Public Safety Transportation Management Office suno sa alkalde. Nakita sa alkalde ining improvement sa performance sa mga traffic enforcer. May kantanan sa siguro sa sining implementasyon sa no parking ordinance sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kung madalakuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Samtang sa mga kabombo naton, panay lang kamo sa paghulog sa inyo siniiyang mga entries para sa week number 5 sa Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Bali-baling pa-premyo na, may kasyasiyahan pa. Mga kabombo kag Star Nation, panay ng kasiyahan sa ato nationwide promo nga Swerte sa palengke 2023 dala sa inyo sa Bombo Radio kag Star FM. Total of 6.5 million pesos nationwide ang total prizes. Madamo kita sa napanagtag siniiyang mga premyo kag matagtagan pagid sa premyo humalin sa ginlunsyar naton ining nasambit karon iya nga promo. Pero mas madamo pagid ang iga panagtag kag mas madamo pa ang mahatagan bangod sa mas ginpadamo ang aton prizes kada semana. Mas madamo man ang aton papremyo sa Grand Draw sa palabuton sa nga Setyembre 16 tuig 2023. Kay man, may 13 sa liwat, may 13 ka mga electric scooter ukon e-scooter bilang special prizes ang aton ihatag bilang Grand Draw prizes sa apat ka mga rehiyon: Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Magluwas pa na sa guaranteed prizes nga 20,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos. Lakip na diri ang 5 ka mga baton sang tag 2,000 ka pesos bilang consolation prizes sa 24 ka mga areas nationwide nga may Bombo Radio kag Star FM station. Timing gid ini. Timing gid ini sa pagsinaka sa presyo sa gatong. Ti subong nga aga, subong ang implementasyon sa latest fuel price adjustment sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Tikon na mapisan ka lang na mag-ubra sa imo sini nga entries, mabuhin-buhinan ang imo sini nga panghakroy sa kamahalon sa nga oil price. Arablaw, review tabla engineer, hamakon nimo ang gasolina nagsaka pagid sa nga piso kag napulo ka sentimos
Ang diesel nagsaka man sang 20 sentimos, ang kerosene nagsaka man sang 70 sentimos. Kung mapisan ka mag-obra sang entries, dako ang imo sini nga tsansa nga magdaog sang isa sa 13 ka mga electric scooter. Timing gini sa tipid iyas pamasahe, tipid sa gasolina. Ang e-scooter mahapos lamang ini gamiton bangod user-friendly kag hindi lamang eco-friendly man ini kag makabulig gid sa pagbuhin sang air pollution. Sa diin ka man magkadto, mahapos lang dalon kag gabit-biton ining e-scooter bangod sa foldable features ini. Gani worry-free ka sa gitgitanay kag traffic jam sa bisan diin. Kung kada siguro ng istorya naton, parehas man sa kadasig sa pagpanagtag sa premyo sa Bombo Radio ang electric scooter nga ini. Nagalabot karon sa 30 kilometers per hour ang top speed, 25 to 33 kilometers naman ang range per charge. Ukon ang kalayoon sa malabutan sang e-scooter nga ini sa isa ka biyahe. Gani, sulit gid kung ikaw ang mabunutan kag magdaog sang e-scooter nga ini. Pang malawigan man ang gamit sang e-scooter bangod, human ini sa aluminum alloy kag solid gid mapag-on sa pagbiyahe. Napamatud naman ang goma sini nga bisan ano nga terrain o kung sitwasyon ang sarang nga magyan. Simple lamang ang mag-charge niya. I-connect lang ang adapter sa unit kag isaksak sa outlet. Daw kasubong nga naga-charge ikaw sang imo sini nga cellphone. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, detalye sa mga headlines, mga natalana nga aton sini pagapat-paton diri karon sa Bumuaray sa Udto. Balikan ta matapos ang Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kunik. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Martes, ika-22 sa buwan ng Agosto, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong ilang senador kinwestiyon ang naging tapya sa budget ng Department of Health para sa taong 2024. Maagang pangangampanya naman para sa barangay at sangguniang kabataan elections si binabalayan ng Commission on Elections. Samantala itong proklamasyon ng Pangulong Marcos Jr. hinggil sa pagbibigay nito ng amnestiya sa lahat ng mga makakaliwang grupo na nagbalik loob sa gobyerno, hinihintay pa rin ng National Amnesty Commission. Ang Department of Health naman sinimulan na ang pagtuturok ng bivalent vaccine sa mga kwalipikadong individual sa Central Luzon. At sa ating provincial report, itong Philippines Most Outstanding Municipal Mayor in Local Governance and Development Award 2023 abay iginawad ho sa alkalde ng Libmanan, Camarines Sur. Sa international news, tutukan mamaya dahil si dating US President Donald Trump kinumpirmang susuko ito sa Fulton County Jail sa araw ng Huwebes, kasunod ng kanyang ika-4 na indictment sa kasong election fraud sa Georgia. At
Sa ating FIBA update, itong Miami Heat head coach na si Eric Spoelstra gustong ipatikim sa Team USA ang mga Filipino food. At sa kapapasok pa lang ho na balita, dumating na sa bansa ang Team USA na opisyal ring kalahok sa 2023 FIBA World Cup. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Kinwestiyon ngayon ng ilang senador ang naging tapyas sa budget ng Department of Health para sa susunod na taon. Ito ay may kabuang halaga na abot sa 10 billion pesos. Una nang sinabi ni House Deputy Speaker Ralph Recto na namimiligrong mabawasan nga itong budget ng naturang ahensya para sa taong 2024. Ayon sa mambabatas, ang panukalang budget para sa prevention and control of non-communicable disease ng Department of Health ay naman ay ginawang 1.7 billion mula sa 2.9 bilyong piso na budget ngayong taon. Naabot sa kabuang 1.2 billion pesos ang ibinawas dito. Git pa ni Recto, kailangan ng Health Department ang naturang pondo habang bumabangon ng bansa mula sa pagkakalugmok nito noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic sa kabila pa rin ng pagtanggal ng state of public health emergency. Samantala, siniguro naman ng ilang senador na kanilang bubusisiin ang panukalang pondo para sa naturang departamento. Anila ang healthcare ang dapat nabigyan ng prioridad at mabigyan ng mga resonableng pondo dahil nakasalalay dito ang kalusugan ng bawat mamayang Pilipino. Kabilang sa senador na kumikwestiyon sa naturang tapyas budget ay si Senador Bong Revilla at si Senate Minority Leader Coco Pimentel. Samantala, nagbabala naman ang Commission on Elections sa mga nais kumandidato sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections na iwasan ang maagang pangangampanya o posibleng makulong at diskwalifikasyon. Binigyang diin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sa Agosto 28 pa lamang ang simula ng panahon ng halalan sa bansa pagdating niyan sa barangay at sangguniang kabataan election at ang simula ng gun ban, works ban at social services ban maliban na lamang kung mayroong exemption mula sa COMELEC. Dapat anya na hindi magsagawa ng maagang pangangampanya ang mga kandidato bago ang opisyal na panahon ng pangangampanya mula Oktubre 19 hanggang 28 ng kasalukuyang taon. Ang mga masasangkot anya sa premature campaigning ay mayroong o maaaring makulong ng 1 hanggang 6 na taon at diskwalifikasyon mula sa pagtakbo sa anumang posisyon sa gobyerno. Inihalimbawa pa ng COMELEC Chairman na ang pamimigay ng ayuda na hindi naman regular na ginagawa ay isang uri yan ng pangangampanya. Samantala, ipinaalala din ng poll body na ang opisyal namang paghahain ng Certificates of Candidacy ay magsisimula pa lamang yan sa araw ng Lunes, Agosto 28 hanggang sa Setyembre 2, kung saan ang aspirants para sa barangay election ay dapat na nasa 18 anyos, habang ang mga tatakbo naman para sa SK election ay dapat na nasa 18 anyos, subalit hindi lalagpas ng 24 anyos sa araw yan ng halalan. Ang araw naman ng halalan ay magaganap yan sa Oktubre 30 ng kasalukuyang taon na magsisimula sa oras ng alas 7 ng umaga hanggang sa alas 3 ng hapon. Samantala, kinumpirma ng National Amnesty Commission na hanggang sa ngayon ay hinihintay pa rin nila ang magiging proklamasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sa pagbibigay ng amnestiya sa lahat ng mga rebeldeng nagbalik loob sa gobyerno. Sa isang pahayag, sinabi ni National Amnesty Commission Executive Director Attorney Maria Victoria Cardona, hanggang sa ngayon ay hindi pa nila batid kung kailan ilalabas nga ng punong ehekutibo ang proklamasyon para sa sumukong rebelde sa bansa. Paliwanag pa nito na nakikipag-coordinate na ang kanilang tanggapan sa Office of the President at sa Justice Department upang mapabilis nga ang naturang amnestiya. Punto ni Cardona, kaya hindi na nasisimulan ang application process ng mga ito ay dahil na rin sa hinihintay na proklamasyon ng presidente. Hiniling na rin ito na sana ay mapabilang sa mabibigyan ng amnestiya ang dating mga kaliwang grupo mula sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Ang amnestiya ay ibinibigay ng pamahalaan sa mga sumukong rebelde sa bansa. Ito ay pagbibigay ng kapatawaran sa mga nagawang kasalanan ng partikular na mga grupo ng rebelde at sa kanilang ginawang panggugulo sa bansa.
Sa karagdagan pa ang pag-uulat, nag-commit ng Department of Budget and Management na makakatanggap ng suportang gamot at pinansyal mula sa pamahalaan ang mga pasyenteng Pilipino na may sakit na cancer sa susunod na taon. Kung saan nga ay naglaan ang ahensya ng 2.2 billion pesos para sa pagbili ng cancer treatment drugs at pondo para sa Cancer Assistance Fund. Dito, nasa kabuang 18,695 na pasyente naman ang magbibenepisyo mula sa 1.24 billion pesos na pondo sa ilalim ng Prevention and Control of Non-Communicable Disease Program na sumasaklaw yan sa pagbili ng iba't ibang cancer treatment medicines. Karagdagan ding 1 bilyong piso ang inilaan para sa Cancer Assistance Fund na magbibigay ng patuloy na medical aid para sa 6,666 na rehistradong cancer patients mula yan sa 31 cancer sites sa buong Pilipinas. Naglaan din ng pondong 682.709 million pesos ang Department of Budget and Management para suportahan ang nasa 124,246 na mental health patients. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, nagsimula na rin ngayong araw ang Department of Health sa pagtuturok ng mga bivalent vaccine sa mga kwalipikadong individual dyan ho sa Central Luzon. Ito ay sa pamamagitan ng 2 araw na vaccination drive na inorganisa mismo ng kagawaran kung saan pawang mga bivalent vaccine lamang ang kanilang itinuturok. Dahil sa limitado lamang ang supply ng mga nasabing uri ng bakuna, susundin ng Department of Health ang first come first serve basis. Kabilang sa mga target nilang mabakunahan ngayong araw hanggang bukas ay ang mga government employees, contractual man o permanente, mga job order at casual na may edad 18 anyos pataas. Sa kasulukuyan, ang bivalent vaccine nga ay tinuturok ng Department of Health sa mga healthcare workers, senior citizen at mga individual na may comorbidities. Kumuha naman tayo ng karagdagang pag-uulat mula sa labasang himpilan. Ang pag-host ng Pilipinas sa lalapit na FIBA World Cup 2023, suportado yan ng Senado. Kaugnay niyan may nagkalap pang report si Bombo JC Galvez. Kinatigan ng Senado ang pag-host ng Pilipinas sa nalalapit na FIBA World Cup 2023 na magsisimula sa Agosto 25 sa Philippine Arena sa lalawigan ng Bulacan. Binigyan din ni Go ang kalaga ng FIBA World Cup sa pagtataguyod ng sportsmanship, international camaraderie at pagpapakita ng kagandahan ng Pilipinas sa mundo. Ayon pa sa Senador, nagdagdag din ng pondo ang Senado para sa pag-host ng bansa sa FIBA World Cup. Sa gitna ng pananabik, hinimok ni Go ang bansa na magsama-sama para suportahan ang team ng bansa sa pagsisimula ng laro. Chairman po ng Committee on Sports. Ito po hosting ng World 2023. Nagdagdag po tayo ng pondo para po sa hosting at sana'y maging successful. Samantala, nagpayag naman ng kumpiyansa at pag-asa ang samang basketball ng Pilipinas para sa nalalapit na FIBA World Cup. Binigyan din ng organisasyon na lahat ng involved rito ay handa na at sabik na mag-host ng laro. Ang FIBA World Cup ay nakatakdang magsimula sa Biyernes kung saan 16 sa nangungunang 32 basketball squad ang pupunta sa bansa para sa group stages. Layunin ng host country na malagpasan ang kasalukuyang FIBA attendance record sa opening day sa Philippine Arena na kayang mag-accommodate ng hanggang 55,000 na manonood. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The 2023 FIBA Basketball World Cup Updates. Naniniwala si film coach at Miami Heat head coach na si Eric Spoelstra na tatartuhin ng mga Pinoy fans ang Team USA bilang mga rockstar. Ayon sa batikang coach, matagal na niyang pangarap na maging bahagi ng Team USA at tuluyang ganapin ang FIBA sa Manila. Nais umano niyang makita ang excitement ng mga Pinoy na masilayan ang mga batikang players kung hindi lamang ang National Basketball Association kundi ang iba pang mga bansa na maglalaro sa iisang kompetisyon. Ipinagmalaki rin ng batikang coach na maliban sa kanyang pagiging Amerikano ay dumadaloy din sa kanya ang dugong Pinoy. Ayon kay Coach Spoelstra, nais din niyang makita at madama ng Team USA ang init ng pagtanggap ng Filipino fans katulad ng pagtanggap sa kanya.
Pagbabahagi pa ng batikang coach na maghahanap ito o manon siya ng oras para ipatikim sa grupo ng mga Filipino cuisine. Kasama na ang famous lumpia ng mga Pinoy. Si Coach Eric ay isa sa mga assistant coach ng Team USA sa pangunguna ni Head Coach Steve Kerr. Ang kanyang ina na si Elisa Celino ay tubong San Pablo, Laguna. Samantala, nakarating na rin sa Pilipinas ang Team USA kaninang umaga. Masaya naman silang sinalubong ng Local Organizing Committee ng FIBA. Kabilang sa mga namataan ng mga Pinoy fans sina Coach Eric at Coach Kerr, Tyrese Halliburton at iba pang NBA players na bahagi ng Team USA. Ang FIBA News Update ay inhatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines. Samantala sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, tiniyak ng Philippine Coast Guard ang kanilang kahandaan sa muling pagbuhos ng mga behero sa pagsisimula ng pasukan sa eskwela. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu, nakalatag na ang kanilang plano ukol sa Oplan biyaheng ayos na ipapairal sa buong bansa. Layunin nitong matiyak ang kaligtasan ng publiko sa mga magtatawid dagat. Siniguro din ni Abu na mahigpit nilang agapan ang mga overloading at pagdadala ng mga ipinagbabawal na bagay. Habang agad namang magpapatupad ng travel suspension ang Philippine Coast Guard sa oras na magkaroon ng sama ng panahon o magpairal ng gale warning ang State Weather Bureau. Sapat din daw ang bilang ng kanilang tauhan sa panahong ito dahil may proper arrangement na sila ng duty para sa lahat ng tanod baybayin. Suportado naman ni dating Environment Secretary Lito Atienza ang panawagan ng iba't ibang grupo na panagutin ng pamahalaan ang mga nasa likod ng reclamation projects sa Manila Bay. Ayon kay Atienza, dapat na masampahan ng kaukulang kaso ang mga opisyal na nagbigay ng permiso sa mga reclamation projects dahil sa inabusuan niya ng mga ito ang kanilang hawak na kapangyarihan. Kailangan din aniya na matigil na ang napakabilis na pag-i-issue ng reclamation permit sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kasabay nito, pinuri rin ng dating kalihim ang naging desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na suspindihin ang mga reclamation projects sa Manila Bay habang patuloy na nirerepaso ang compliance ng mga kumpanyang gumagawa rito. Inihayag din ng dating Environment Secretary ang pagsuporta nito sa tuluyang pagpapahinto na ng mga reclamation project na nakakasira sa kalikasan na mistulang sinasamantala ng mga malalaking korporasyon. Hinikayat din nito ang Department of Environment and Natural Resources na pangunahan ang pagprotekta sa Manila Bay kasama na ang buong kapaligiran sa bansa. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong briefing security conference para sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Pinangunahan ho ng Commission on Elections ngayong araw kasama ang AFP, ang Philippine National Police at ang Philippine Coast Guard sa Campo Crame. May buong detalye si Bombo Marlene Padiernos. Nagsagawa ng briefing at security conference ang Commission on Elections ngayong araw dito sa Campo Crame sa bahagi ng Quezon City. Ito ay bilang bahagi pa rin ng paghahanda para sa nalalapit na 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa darating na Oktubre. Kasama ang mga kinatawan ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Philippine Coast Guard at gayon din si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. ay isa-isang tinalakay ang iba't ibang usapin na may kinalaman sa paghahanda sa mapalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Kabilang na rito ay ang calendar of activities, prohibited form of election propaganda, deployment at marami pang iba. At samantala, kaugnay nga nito ay binigyan din naman ni Commissioner in charge for 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections Ray Bulay ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat isa para sa upang maging mapayapa at matagumpay ang gaganaping lokal na halalan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Commissioner Ray Bulay, ang Commissioner in charge para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Guided by our mandate, we must remain steadfast in our determination to promote an environment of security, trust, and accountability in the country. The involvement of our military and police forces is vital in ensuring that voters can exercise their right to vote with confidence.
Our shared commitment to maintain peace and order speaks volumes about our dedication to the democratic process. As we move forward, keep in mind that our actions echo far beyond the confines. Kung maalala, una nang sinabi ng pambansang pulisyon na mayroon itong binabantayang mahigit 4,000 mga lugar na posibleng ikonsidera bilang election hotspot. Sa ngayon, papatuloy pa rin ang ginaganap na aktibidad ng Commission on Elections kasama ang Philippine National Police at iba pang mga law enforcement agencies at ahensya ng pamahalaan bilang paghahanda pa rin sa papalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Balita pa rin mula sa labas ng ating himpilan, ito hong Metropolitan Manila Development Authority. Patuloy ang paghahanda sa FIBA World Cup 2023. Ang ahensya nagbabala naman sa mga motoristang gumagamit ng bike lanes. Ang kabuuan ng detalye ay hatid sa atin ni Bombo Kelly Cordero. Patuloy na nagsasagawa ng paghahanda ang Metropolitan Manila Development Authority para sa pag-host ng Pilipinas sa 2023 FIBA World Cup. Ayon sa tagapagsalita ng naturang ahensya, naglabas ng kautusan si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Don Artes na suspindihin muna ang mall-wide sales, road repairs, roadworks, excavation works mula hating gabi ng August 17 hanggang hating gabi ng September 10 sa mga pangunahing kalsada gaya ng EDSA Monumento hanggang EDSA Mall of Asia. Tinapos na rin ng Department of Public Works and Highways ang one-time big-time bus carousel road repair kung saan dadaan ang FIBA delegates. Maliban dyan, narito at pakinggan pa natin ang ilang pang paghahandaan ng ahensya. Pangatlo, na itayo na po ang Multi-Agency Command Center sa MMDA Communications at Command Center sa Julio Vargas, Pasig City noong August 17 para po mamonitor ang seguridad ng international delegates po natin. Pang-apat, may traffic management plan na ipapatupad kagaya po ng intermittent stop-and-go scheme sa EDSA, Diokno Boulevard, Rojas Boulevard at iba pang ruta na dadaanan po ng FIBA. At panglima, handa na po kami mag-deploy ng mga 1,300 personnel ng MMDA para siguraduhin na maayos po ang daloy ng trapiko. Samantala, hindi naman bababa sa 30 motorcycle riders ang nahuli sa iba't ibang bahagi ng EDSA habang pinaiigting ng Metropolitan Manila Development Authority ang kampanya kontra sa mga motoristang gumagamit ng bike lanes sa kahabaan ng EDSA. Ayon kay MMDA Chairman Don Artes, nagsimula noong Lunes, August 21 ang mahigpit na pagpapatupad ng patakaran na pagkakaroon ng bicycle lane na para lamang sa mga siklista. Nakaligtas naman sa multang 1,000 ang mga nahuling motorista dahil babala pa lang umano ito. Nauna nang iniulat na itinutulak ng mga health and road safety advocates ang designation ng bicycle lane sa lahat ng kalsada, lalo na sa Metro Manila at iba pang urban areas. Ang mga bisikleta bilang isang paraan ng transportasyon ay naging popular sa panahon ng pandemya ng COVID-19 nang ang mga mahigpit na health protocols ay pinatupad sa public transport system. Gayunpaman, naging mapanganib ang paggamit ng bicycle lane dahil sa paggamit nito ng ilang motorista para lang maiwasan ang trapiko. Sa ilang pagkakataon pa, ang mga bicycle lane ay ginagamit bilang parking space ng mga motorista. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito namang Philippine Consulate General sa Honolulu, Hawaii, siniguro ang tulong sa mga Pilipinong apektado ng Maui wildfire. Ito namang emergency consular services naging matagumpay. Ang buong detalye ay hatid sa atin ng Bombo Radio Ligaspi.
Naging matagumpay ang isinagawang emergency consular services para sa Filipino community na apektado ng wildfire sa Hawaii. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Philippine Consul General Emil Fernandez, sinabi nito na batay sa tala ay nasa humigit kumulang 160,000 ang populasyon sa Maui at 15% nito ay mga Pilipino. Batay sa pagtataya ng Maui officials, ay aabot pa sa 1,000 ang nawawala at patuloy na pinaghahanap. Nakipag-usap din niya siya kay Maui County Mayor Richard B kung saan siniguro nito na aasikasuhin ang casualty ng lahat ng foreign countries kabilang na ang Pilipinas. Subalit aminado si Fernandez na mabusisi at mahabang proseso ang kinakailangan para sa pagkuha ng DNA at pagkilala sa mga biktima ng naturang wildfire. Sa kasalukuyan ay patuloy naman niya ang pagdating ng donasyon mula sa mga US companies at mga pribadong individual. Subalit sinabi ng opisyal na cash ang pinakakinakailangan ngayon ng mga apektado ng insidente upang makabili ng kanilang pangunahing pangangailangan. Samantala, nangako naman niya sa Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na magpapadala ng medical at financial na tulong para sa mga Pilipino sa Hawaii. USEC Ed De Vega of the Department of Foreign Affairs conveyed to me that medical and financial assistance could be provided to those who are still of Filipino citizenship and if they have no other sources of funding. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang pangisda Pilipinas naman desidido pa ring mangisda sa sariling karagatan ng Pilipinas sa kabila pa ng patuloy na pag-aangkin ng China. Kaugnay yan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Dagupan. Patuloy na ipinapanawagan ng Pangisda Pilipinas sa pangunguna ng National Chairperson nito na si Pablo Rosales na itigil na ang importasyon. Ito ay kaugnay sa planong pag-aangkat ng pamahalaan ng 35,000 metriko toneladang isda sa palengke dahil nakapipinsala ito sa kabuhayan ng mga manging isda. Aniya, mas maiging maglaan na lamang ng mga programa o pondo para ma-rehabilitate ang karagatan kung saan madalas na ito ang ginagamit na dahilan kung bakit kinakailangang mag-import ng isda. Marami pa aniya silang maaring makuha ang mga isda lalo na sa parte ng West Philippine Sea. Ang problema lamang, hindi pa rin tumitigil ang Chinese fishing vessel sa pag-aangkin ng karagatang ito sa kabila ng pag-ban sa mga ito na mangisda sa naturang karagatan. Pagbibigay din nito na wala aniyang problema kung kinakapos ang ani ng isda dahil mayroong mga parte sana na maari pang pagkuhanan nito, ngunit nawawala ng kalayaan ng mga mangingisdang Pilipino na pumalaot sa mga karagatang pilit na sinasakop ng China. Samantala, patuloy pa rin umano silang mangingisda sa sariling teritoryo habang pinahihintulutan pa ng panahon sa kabila ng patuloy na pag-aangkin ng mga Chinese Coast Guard. Ang isang magandang pag-aralan din, nung ini-import ba nating isda, imported ba talaga? Baka naman yan yung mga isdang hinuhuli sa West Philippine Sea at iniuwi sa bansa nila at binibenta via export o import nating ng mga bansa tulad ng Pilipinas. Ang yaman ng ating pangisdaan ay kailangan pagyamanin natin at kunin natin. Para sa Bombo Network News, live mula dito sa Bombo Radio Dagupan, ito si Bombo Marian Esmeralda para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Philippines Most Outstanding Municipal Mayor in Local Governance and Development Award 2023 abay iginawad ho sa alkalde ng Libmanan, Camarines Sur. Ang kabuuan ng balitang yan ay hatid sa atin ng Bombo Radio Naga. Kinilala bilang Philippines Most Outstanding Municipal Mayor in Local Governance and Development Award 2023 ang alkalde ng Bayan ng Libmanan, Camarines Sur. Mababatid ng paggawad ng naturang parangal ay isinagawa sa Grand Ballroom Hokada Hotel sa Parañaque kasabay ng paggawad ng parangal sa Music, Arts at Broadcasting. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Naga kay Mayor Jess Camara, sinabi nito na isang malaking karangalan para sa isang ama ng bayan na makilala ng iba ang pagsisikap na ginagawa nito para sa ikabubuti at ikauunlad ng kanyang nasasakupang lugar. Aniya, malaking bagay na maiuwi ang naturang pagkilala dahil patunay lamang ito na nasa tamang landas ang mga namumuno ng isang bayan at nararamdaman din umano ng mga residente ang mga programa para sa publiko. Dagdag pa ng opisyal,
Ang award nito ay magsisilbing inspirasyon para mas ipagpatuloy pa ang mga nasimulan sa loob ng isang taon na pag-upo nito bilang alkalde ng nasabing bayan. Kasali kasi sa mga programa at proyekto ng kanilang bayan ang pagbibigay ng 22.5 million pesos sa 75 na mga barangay sa loob lamang ng 100 days na pag-upo nito sa posisyon. Pagbibigay ng ayuda o tulong sa mga senior citizens, mga road projects at iba pang mga ongoing projects. Samantala, ipinaabot na lamang ni Camara ang kanyang pasasalamat sa award-giving body at Gintong Parangal Committee para sa pagkilala sa kanyang pagsisikap na maiangat ang buhay ng kanilang mga nasasakupan. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Mayor Jess Camara. Well, nagpapasalamat po tayo in one-year term. Na-recognize po ng award-giving body. Una, na-nominate po tayo, nag-validate po yung Gintong Parangal Committee at na-recognize po nila yung mga ginawa natin sa bayan ng Libmanan sa loob po ng isang taon. At yan ang tinig ni Mayor Jess Camara, ang alkalde ng bayan ng Libmanan, Camarines Sur. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Eddie Fernandez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Oras alas 12:27 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Kinumpirma ni dating US President Donald Trump na nakatakda siyang sumuko sa Fulton County Jail sa Atlanta, Georgia sa araw ng Huwebes kasunod ng ika-4 nitong indictment sa kasong election fraud sa Georgia na nag-ugat sa pagtatangka nitong mabaliktad ang resulta ng halalan noong 2020 presidential election. Sa ibinahaging post ni Trump sa kanyang platform na Truth Social, kanyang sinabi na sa araw ng Huwebes, arestuhin siya ng radical left district attorney na si Fannie Willis, ang opisyal ng Georgia na nagdala ng ika-4 na indictment ngayong taon laban sa dating Pangulo ng Amerika. Pinaratangan din ni Trump na umaaksyon si Willis sa istriktong koordinasyon sa baluktot na Department of Justice ng Biden administration na pawang election interference lamang. Hindi naman malinaw sa ngayon kung sasailalim din sa parehong proseso gaya ng medical screening, fingerprint at mugshot si Trump at iba pang defendants sa oras na sumuko ang mga ito. Una rito, binigyan nga ng deadline si Trump at 18 pang iba pang defendants sa election fraud case sa Georgia hanggang sa hapon yan ng Biyernes, Agosto 25 sa oras na 1600 Greenwich Time o 12 a.m. ng Miyerkules oras dito sa Pilipinas para sumuko sa mga otoridad. Inaprubahan din ng hukom sa Georgia ang $200,000 na bail bond kay Trump para sa racketeering case nito na inihain laban sa kanya. Samantala sa karagdagan pang pag-uulat sa ibayong dagat, iginiit naman ng Japanese Coast Guard na maglulunsad ang North Korea ng satellite sa pagitan ng Agosto 24 hanggang 31 sa Yellow Sea at East China Sea. Sa online post ng Prime Minister na si Fumio Kishida, sinabi nito nga makikipagtulungan ang Japan sa South Korea at United States para subaybayan ang naturang paglulunsad. Dagdag pa ng Coast Guard, kapag nalunsad ang nasabing satellite ay malamang na mahulog ito sa labas ng exclusive economic zone ng Japan. Samantala, sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, kumuha naman tayo ng mga balita dyan sa Star FM Bacolod. Itong podium finish goal sa ASEAN Games, hindi palalampasin ng Philippine Soft Tennis Team. May buong detalye ang Star FM Bacolod. Pangungunahan ng veterana at multi-titled na si Bien Zuleta Manyalak ang team ng Philippine Soft Tennis sa pagkamit ng ultimate goal nila na podium finish sa Asian Games, kaya walaan niya silang sasayangin na pagkakataon sa kanilang pinaghahandaan na laro. Ito ay kasunod ng matagumpay na kampanya sa Southeast Asian Games sa Cambodia nitong Hulyo, dalawang Asian level tournament na Incheon Bank Korea Cup at Thailand Open na nilaukan nila ng Team Pilipinas. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay soft tennis athlete Bien Zuleta Manyalak, sinabi niyang pinaghahandaan din niya ang laro sa Hangzhou, China sa darating na Oktubre 3 hanggang 9 at itinuturing itong pinakamalaking hamon sa kanyang career. Dagdag pa nito na nagbigay din ito ng malaking experience para sa kanya na ibinabahagi niya rin sa mga future athletes. Well, kung nasa soft tennis ka kasi doon, matututunan mong maging disiplinado. Maging disiplinado at saka
matututunan ka rin na makisama sa mga teammates mo. Kasi or any other sport naman, kasi matututo ka na hindi lang sarili yung iniisip mo, kundi ibang tao na rin. Pero sa national team naman, naging part ka ng national team. So hindi lang sarili mo rin din isipin mo, laging para sa bayan, para sa Pilipinas. Pahayag pa ng soft tennis athlete na nasa tamang direksyon ng koponan matapos ang magkakasunod na tagumpay nila sa torneo abroad at ang masinsinang pagsasanay kabilang ang pagdalo sa Korean camp at ang programa ng Philippine Soft Tennis Federation at gabay ng mga coach na sina Divine Escala at Michael Enriquez sa isang hudyat ng kahandaan para makamit ang matagal ng mithing medalya sa Asian Games. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, kay check naton ang imbuka ng report kaupod sa kay Bombo Ria Mumblan, ang bag-o karon nga Regional Director sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6. Si Engineer Saniboy Oropel, ginalibot ang mga infrastructure projects sa rehiyon. Ungka flyover, kumusta ihan? Anong plastada sa natin? Anong paglantaw ni Director Oropel? I-check natin ang balita with the Bombo Ria Mumblan. Momoria sa report, please come in. Padayon ang paglibot sa Department of Public Works and Highways Region 6 sa mga infrastructure projects sa rehiyon sa diin maid-id nga gina-inspeksyon sa bag-ong direktor ang mga proyekto. Diri ka ginatutukan ni Department of Public Works and Highways Region 6 Officer in Charge Director Engineer Saniboy Oropel ang mga project engineer sa diin ang payag naman nga mangin vigilant kuntani ang mga ini kag nagakadapat nga mangin kalidad ang proyekto. Bangod baguhanon pa lamang sa posisyon, ginatun-an ni Engineer Oropel ang status ang kada proyekto agad ma-improve man ang iyang supervision. Samtang nagapabilin nga wala pasang sabat ang ahensya sa pagkaayos ng kontrobersyal nga 680 million pesos ungka flyover. Madumduman sang Agosto 15 nagpatigayon sang congressional inquiry ang House of Representatives sa idalom sang House Resolution 721 na tuhoy sa depektibo nga konstruksyon sang ungka flyover kag delayed construction sang Aganan flyover. Ang ungka flyover ang nagalaba sang 453.7 lineal meters pinaagi sa board pile foundation nga ginalakipan sang approaches kag ginbuksan sa publiko sang Setyembre 5, 2022 apang ginsiradahan matapos ang 2 ka semana bangod sa vertical displacement. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Oropel, iya ginpahayag ang ginahulat na lang sa mga ini ang pag-anunsyo sa rekomendasyon sa Department of Public Works and Highways Bureau of Design nga engineering solution base man ini sa rekomendasyon sang third-party consultant kamo ang Abinales Associates Engineers and Consultants nga magpatigayon sa geotechnical investigation natoy sa infrastruktura. Naibaluan nga nagpasa ang Abinales Associates sang ila findings sang Hunyo 19, 2023, 3 ka bulan matapos ang geotechnical investigation sa Marso tubtob Mayo.
Suno kay Oropel nagakinahanglan sa subong nga mag-move forward quote and quote Bombo Cham nga hindi pagbalikan ang daan nga problema sa Ungka flyover kag lantawon kung sino ang nakasala sa baylo kinahanglan nga hatagan sang solusyon ang pagkaayo sa kini nga depektibo nga Ungka flyover. Ginpayag dugang sa natungdan nga sa tion nga mauyatan niya sini ang rekomendasyon ng Bureau of Design pagapungkuan na niya ini kaga pagpadalman pa. Samtang nakahanda naman ang ahensya sa tion nga patigayunon ang masunod nga congressional inquiry sa rehiyon. No kaya matandaan man nga ini si Ilonggo Kabataan Party List Representative Ilonggo si Representative Raul Daniel Manuel nga hingyoon ang mga representatives nga diri ipatigayon ang masunod nga congressional inquiry. Samtang wala pa ginhingadlan sang House of Representatives nga ginpamunuan ni Committee Chairman kag Surigao del Sur Representative Romeo Momo ang petsa kung sa diin patigayunon ang masunod nga congressional inquiry. Yari karon pamatian naton ang pahayag ni Engineer Sunny Boy Oropel. Medyo tayo nga pag-itsindi ang kooperasyon kay T1 week pa mo lang ako nga ari din subong. But hopefully, malibot ko sila ang mga ini nga mga projects. But I already have some instruction regarding sa project implementation that quality sang aton nga matapos kag maobra ng mga proyekto dapat i-observe yun sang kontraktor. Ang construction safety and health dapat i-impose man naton upon them kay ini isa sa mga PI team nga ginabayaran naton. Kag may instruction ako sa mga project engineer to be very vigilant when it comes to project supervision. May ginahimo ako subong mga management tool to locate and monitor the activity of all our project engineers. And hopefully, this will improve tremendously sang ilang nga presensya sa project. Sa ato yung paglibot-libot, kag sa ilang nga mga reporting works, nakita naton kung paano naton na-improve ang supervision sa management natin sa project. So, sa subong, ang ato nga 22 mga prior years projects, kag ang current year projects, ginamonitor tagit, kag may nakita subong sang mga sang may ara kita sang mga status nga dapat naton tutukan kung diin ta mag-improve sa aton supervision. You've also highlighted na this is about the controversial Ungka flyover, engineer, nga we have to move forward and hindi na natin pagbalikan ang nanging problema. This is way for me looking backward, basi hindi ta makahatag dayon sang solusyon kay ti ginatanaw ta kung sino magasala ang nakasala. But for me, moving forward, ara na ang problema sang Ungka flyover. So let us resolve once and for all kung ano ang mahimo naton nga pwede naton ma-implement immediately on the ground. So for me, ginatanaw naton subong ang last naton nga ginahulat lang subong ang recommendation sa Bureau of Design. Kag once nga makakuha kita sang copy after nga na-submit na kag na-referred na sa Bureau of Design ang third party consultant result, that's the time nga mapungko ako kag mapungko kita sa consultant together with our engineer sa regional office nga ma-resolve ang ina nga rekomendasyon. That's the time nga makahatag ako update. But as of now, ang masiling ko lang, hindi ako makahatag update sa Ungka flyover kaya ginahulat ko pa ang evaluation sa Bureau of Design. Do we have a timeline for this, engineer? Or let's say ultimatum or What do you mean by timeline? Timeline on how do we go about Ungka flyover nga may ara kita ginasundan nga mga dates para maumpisahan? Actually, sa subong gahulat lang ko sa rekomendasyon sa Bureau of Design. Okay. After nga makakuha ako sang copy sa rekomendasyon sa Bureau of Design, pagapungkuan ni naton kag i-layout naton ang course of action nga dapat naton i-implement sa
Ongka flyover. With So sa subong tagay nyo lang na iko-chimpo nga makakuha sang copy kag sang recommendation sa Bureau of Design, and that's the time nga mapungko kita liwat kung ano ang course of action. With the current situation sa traffic sa Ungka flyover, sir, anay ang aton nga temporary lang, sir, para mangin hindi magtugas ang huol. Nagapangayo kita sa kooperasyon sang local government, especially sa municipality o Pabia, nga mabuligan kita na i-control sa traffic sa dira. Kung in kaso ang rekomendasyon maabot na, ma-expect kita sa another heavy traffic dira kay ma-introduce na ta sang ilang mga rekomendasyon. But as of now, status quo ang aton nga conditions sa traffic kag gapangayo lang kita sa pag-ichindi sa publiko. And we also had this congressional inquiry nga last week lang na natabo, sir. So may ara kita sa masunod pagid nga congressional inquiry in kaso por kaso nga ipadayon idiri sa Iloilo, sir. Prepared kita for the discussion with the Well, actually hindi man siling ako but if ever our attention will be invited. Siguro ang DPWH ready man sa sila nga butang. Kay wala man na sa subong ginatago kung may depekto gid man o wala ang structure. So ang ako niya subong niya this move forward kung ano man ang ginaplano sang congressional hearing nga pagkandakon sa aton nga mga congressman, wala naman kita da mahimo. But ang luyag na lang naton subong, di ba, ang ginapamangkot sa tanan, ano ang solusyon? So, ang solusyon among hihatag ta once nga may copy kita sa evaluation kag recommendation sa Bureau of Design. All right. And number one, hindi taman makontrol ang ilaluyag. But DPWH is willing enough nga makahatag kag makapaitsindi kung ano gid man ang natabo sa project. Si Engineer Sunny Boy Oropel, Officer in Charge Director sa Department of Public Works and Highways Region 6. Ang House Committee sa Public Works and Highways, gipamutuan ni Representative Momo nga nagahingyo man sa Abinales Associate amo ini ang third-party consulting firm kag ang kontraktor nga International Builders Corporation nga kung tani magatambong ang mga ini sa masunod nga inquiry. Si Engineer Oropel ang nag-signify man sang iya nga attendance sa masunod nga inquiry. Bombot siyam, apang nawala pa ini sa petsa kung saan ini patigayunon. Alright, amo na ang aton siniisa sa mga concern, no? Kay ang plastada sinadarita ni hitting two birds with one stone. Bomboria, ma-address ang problema sining controversial nga Ungka flyover, and at the same time matumod kung sinong accountable sa kapalpakan sa sining konstruksyon, no? Ugaling ang ginapaligban naton sa karon sini matinion with this committee hearing, with the complaints sa Office of the Ombudsman, ang isa sa mga pinakadako nga concern, safety sa mga motorista kag ining wala mapuslan nga proyekto sang gobyerno nga kung sa diinti ang gasto sina diri kwarta iya sang taxpayer tubtob sano kita iya mahulat magtinanga sa kunanong mga pagahimuon sa mga Herodes kag mga Judas gani. Kunang kilala ko pati hasta sano iya nga maghinulat kita sa kunano ang mga indesisyon sa mga paragbahon. Tama gidyak unfair para karon iya sa mga taxpayer Bomboria ining sitwasyon dira karon, no, sang Ungka, and siyempre dalon ta na lang ang aganan flyover ngati ang makita ta dira subong sus Maria kagusip, another waste of taxpayers money naman, Bomboria. Amoy na ba mo nga gamay lang anay nga pagpasensya sa mga motorista kag mga pumuluyo
bangod ginahulat namang ang Bureau of Design Oh. nga Ti- solusyon diri Bombo Cham. Kung amo na ang dalagan sa istorya from the Department of Public Works and Highways, particularmente the Central Office, ano pa yang pasensya ang ara iya sa mga Ilonggo nga nabilin kay halin pa ni tuig 2021? Tuig 2020? Nagtaahaw ng pandemya. Di buina sa mga nakagamit, di buina sa mga nakaagi sa ungka flyover sang tion nga ining naagyan pa. Tiyang iban to ya. Ang karon nga padayon nagaantos sa pagpugok sa dalagan sa trapiko dira tubtob sa na lang iya nga magapasinsya, magahulat, maganganga sa kung ano man ang mangin resulta, sa kung ano man ang mangin desisyon sang mga opisyal naton sa gobyerno. Mumuriya? Amo ni nga ginatinguhaan man sa House of Representatives sa Department of Public Works and Highways Region 6 Bombo Cham nga mapadali man ini no bangod ang ini nga proyekto yara na ginpasaka na kag ginatagan na sang igtalupangod para man ini nga hindi na magtuga pa sang huol sa mga pumuluyo. Ang ano lang gid diri bottom line Bombo Cham, gamay lamang gid liwat-liwaton even if we try to reiterate, gamay lang anay nga pasensya. Amo ini ang pahayag sang bag-ong officer in charge director sa Department of Public Works and Highways Region All right. 6. Sige. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Ria Momblan. In fairness sa kay Director Saniboy Oropel, nga bago lamang iya kapungko, ti ano gid siniabi ang iya nga mahimo. No, kunti mangayo sa nga pasaylo. But ang mga motorista sa pangkabilugan ng mga Ilonggo, mismo guro gani si Director Oropel, naka-eksperyensya or may hindi man maayo nga eksperyensya kung makalabay dira siya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ining pasensya, ining pag-antos agoniya sang mga motorista dira sa aton sini nga mga kabumbo, wa isang katahagan kung sano ini matapos. Mientras tanto banwa nga idalok sa gyapon may ginatago o kung way kita kabalo kung anong plano sa Bureau of Design sang Department of Public Works and Highways Central Office. Kung nga aatubtob sa karon sinimatinon, why pa sa gyapon matapos ang evaluation. We do understand nga hindi amo sinakapos technically ang pag-evaluate, but pabatsyag nyo man bala sa mga Ilonggo nga may sense of urgency ang paghatag nyo sa itulupangod sa sinang result sa geotechnical assessment. Pabatsyag nyo man sa amon diri sa mga Ilonggo, sa mga nagaantos sa tagsa kamatag adlaw, bangod sa kapalpakan, perfect partnership na kamo kapalpakan man gyapon sa Department of Public Works and Highways kang International Builders Corporation. Amo nang ginalibugan sang ulo naton banwa. Ano ang ginahimo kag ano pa ang pagahimuon or anong ginahulat? Ano ang plastada? Nga tubtob sa sinimantinion, why pa yan sa gyapon mapagwa sang DPWH Central Office or Bureau of Designs ang ila siniiyang evaluation, assessment or whatsoever para sa ungka flyover. Mas mayo kung tani banwa nga soon as possible may mga engineering intervention na nga ipatuman para nga magamit ang ungka flyover, mabuhina na ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, hindi na maganto sa mga pumuluyo, magaserbe sa kung ano man ang kapuslanan tani sining flyover para iya sa mga motorista. Kung ma-implementar ang engineering intervention,
magapadayon sa gyapon ang pagpangusisa kung sino ang mangin accountable sa kapalpakan sining nasambit karon iya nga proyekto. Hindi ba? Amo kung tani inabanwa. Pero sa malawig na nga tion, hindi na kita iya makambal nga pasensyahin nyo lang anay. Hindi na kami makahulat-hulat pa. As a matter of fact, ang ginahulat nila iya sang iban nga ginakakulbaan nila kung saan magahurog paas. Ining nasambitan karon niya nga proyekto kay may ara gani isang pag-usmod. Kung ang Piers 4, 5, and 6 ang wala na sang pag-usmod bangod sa jet grouting, how about ang iban siniya nga mga piers? Gin-jet grouting man adto bala? Kung ara ka naman sa babaw, ti mas mabatyagan nimo banwang kakulba. Kay din kimoy kakita iya sa nga flyover nga nagabawod-bawod. Ano ini patikim sa nga Iloilo Guimaras Bridge? Nga mabalod tubtob kasarangan or kasarangan tubtob mabalod? Oh. Ti ang second round sang committee hearing ang way pagani mahatagan sang pitsa. Way pa may establisar kung saan o. Oh. Kay kung kaisa banwa daw double-sided ang ginpatigayon sining committee hearing. One side, para kunuabing ati ang aton sining mga representative, particularmente mga Ilonggo representative, nagahulag man. Kag they are dying to find out sa kung sino man ang accountable sa sining kontrobersyal kagaway pulos nga proyekto. O kung on the other side naman iya banwa, para lamang nga may ipakita sa pumuluyo nga kuno gusto Manila matagan na sang solusyon, amo sini amo sadto. Ti makapoy kag natamara na ang kalabanan sini nga mga Ilonggo sa mga whereas. Hambal ka isang kilala ko sa niya mapatawag ka committee hearing, pinatawag mo na lang tanan. Kinuway gyapon pulo sa nga mo sa iya nga event or hearing or hitabo. Mayo paguro nag-anunsyar ka nga, mapaparty ako. Imbitado ang tanan sini nga mga opisyal sa Department of Public Works and Highways. Siguro nagkaladto pa to sila. Hindi ba? Ti hasta sano nga mahulat samtang nga nagakedeg kung ang kilala ko pa nga taga probinsya. Bangod sa kakulba, kay wa isang kasiguraduhan ang estado sining ungka flyover. Amo kung tani inabanwa ang hatagan sang nagakaigo man siniya nga pagtamod. Importansya. Treat this issue with sense of urgency. Hindi ta na kinanglan pa nga ang bahin sini maghurog paas kang may mapilpilan to nga napulo 20, 25, 30 ka mga tawo. Kag amo nang pagpulok-pulok ta para mangin grandstanding, outstanding o kung ano man nga standing dira.
mas maayo iya nga ma-prevent na to ng anuman sining sahi isang makabig na trahedya bangod siyang palpak nga proyekto in perfect partnership sang ahensya sang gobyerno kag sang ila sini iya nga favored contractor. So kabay pa, nga hindi lang niya pakitang tao, hindi lang niya pakitang gilas. Tudoks balatyagon, bla, kay ti, nagapati kita mga Ilonggo representative, nagaulikid, gid, sa mga kasimanwa nila, nga mga Ilonggo. 56 minutos na kaligad sa takna ng alas 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik, manuwadugang nga mga balita kag impormasyon. Asosasyon sa mga provincial jeepneys, dapat nga magdugang sang jeep agud nga makiter ang pasahero para iya nga wala na sang overloading. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 20 to 26, 2023. Ang Retro Band nagapang-agda sa inyo to spend your weekend sa Plazuela de Iloilo sa ining Sabado. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner, they will delight you with their carefully selected songs ngang kalabana nagikan sa mga nagliligad ng mga tinuig sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa August 26 Saturday. Sa tion sing musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 27, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibong solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga tulod sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets,
ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magin ang kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbaso ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nakalapot na sa igtulupangod sang Sangguniang Panlalawigan ang balita. May kantanan sa overloading nga tinagabutang karon iya sa risgo, no? Kag disaster waiting to happen. Ang mga kasubong siniyang senaryo pananglitan iya nga nagabiyahe ang isa iya ka pampubliko sini nga salakyan. Ang rason kay ti kulang kuno ang unit sang pila sini ka mga association nga nagabiyahe. That is why nga ang iban siniti bisan gutok na kung hindi iya magkabit sa likod nga bahin sang di pampasayro nga salakyan dito slas babaw. Tika delikado sini banwa sang nasambit sini nga sitwasyon. Tinagakadapat kuno mga asosasyon sa provincial jeepney dugangan kuno sini nila ang ilang mga unit agud nga mag-cater sa mga pasahero para nga wala na sang overloading. Si Bombolin, si Buddy may follow-up report. Lynn, sa report please come in. Nagakadapat bombot siyam tugangan sa mga Drivers Association ang mga pampubliko nga salakyan nga nagabiyahe kun gabi halin sa Iloilo City to Iloilo Province and vice versa agud nga malikawan ang overloading ilabi na kon last trip. Ini ang suhestyon ni ex-official board member Ramon Soliano, ang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panlalawigan, kasunod man sa mga reports nga may mga provincial jeepneys nga overloading ang pagpasakay sa mga pasahero. Sa pagpakigangot naton kay board member Soliano, iyagin pahayag nga ang overloaded nga mga pasahero sa isa ka public utility jeepney amo ni ang paglapa sa Republic Act 4136 o kun ang Land Transportation and Traffic Code. Suno diri kay board member Soliano, lantawon gid anay ang seguridad sa mga pasahero bangod ang pagkabit kag pagpungko sa atop sang jeep ang posible nga ti magresulta sa aksidente. Apang kun kaisa paharayag dari isang natungdan para sa mga drivers, human consideration man ang ilang ginahimo bangod nga ti may pipilaman ka mga pasahero bang botsyam nga nagapamilit man nga magsakay sa jeep apisar nga ti nagaginutok agud lamang nga makapauli sila bangod kun hindi man sila magsakay sa last trip no base nga ti mabili naman sila sa mga terminal. Gani ipalabot ini ni board member Soliano sa mga kaupdadan niya sa komitiba agud nga ti makahinun-anon man sila kag makahatag sang dugang pagid nga suhestyon nga
ma-accommodate ang ining mga pasahero sa jeep nga safe Bombot Sam. So nahibaluan nga sandig sa rules and regulations sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung mapamatud-an nga overloading, mayara ni sang penalidad nga 5,000 pesos ang mga public utility vehicle operators para ni sa first offense, samtang 10,000 pesos plus impoundment man sang ilang unit sa sulod sang 30 ka adlaw para naman sa second offense kag 15,000 pesos nga multa plus cancellation naman sang certificate of public convenience para sa third offense. Yari bala aton pamatian na pagpahayag ni board member Ramon Soliano. May ara din na nga provincial ordinance daw sa iya daw na embody din na sa sa provincial traffic code naton bala, no, kag may violation din na siya. So, rin kay ang mga problema siya na siguro sa implementation na. No? At the same time, may ara included man na siya sa aton na national law, sa RE 4136, sa ara man na siya sa revised sa traffic code naton. So, iyan ay nasang implementing agency nga mag-implement sa mga overloading naton ng mga POG natin. Okay. Recently lang ang ining sabahin sang provincial jeepney sang iya sang banwa sang Alimudyan board. Damo naman naglapta nga mga photos nga tihalin diri abi sa may terminal diri sa may festive walk. Last trip to hambal sang iban last trip kuno to mo to nga damo gid sang sakay may ara sa mga nagasaka sa atop sang jeep, may ara man sa mga nagakabit. Ano ka delikado ni siya nga ginaobra abi no sa mga passengers kating ilay nga rason actually board no choice abi sila mo nga tikon hindi man sila abi mag sakay di sa jeep nga last trip base nga ti didto man sila matulog matulog sa terminal board. Amo gid na bubulen siguro ang matabo no kay a problema gid na kay kung hambal mo last trip na to siya. So, kaluluoy man ang aton nga mga pumuluyo na gusto gid mag-uli sa ila lugar no sa amo sina nga oras. So tani may lang nga kinahanglan unahon man hindi lang nga may consideration kag ang kita ang ginalaga sa aton nga mga operator sa driver sa PUG naton. Pero tanawon man nila ang seguridad sang aton mga mga riding public no nga nagasakay no although last trip na siya so sa ila man mismo asosasyon base pwede na nila masolusyonan dira nga nagaruta nga at least provide nila sang nagakaigo nga nga unit nga makakater pa sa ilang riding public nga ginaserbisyuhan dira sa area nga ruta sa ilang ruta. Okay. Lastly, board, may ara bala kita nga tikang sa provincial board sa sangguniang panlalawigan nga itakol abing ining concern kay actually dugay naman ini kag subong do na highlight gani kay tinag na siya mo naglapta na siya sa social media board. We will see no kung ano ang mahimo naton kung mapalabot na ina nga reklamo man sa aton sa sanggunian panlalawigan para at least kung may balido kita kag konkreto bala nga mga complaints na makapasaka sa aton pag mapalabo sa aton opisina aksyonan gid naton dayon. So pero sa subong gitan-awon naton anay konsultahon naton anay ang committee ang aton mga membro kung kinahanglan gid bala kay balaan mo man gatan-aw man kita sa piyak no sa aton mga drivers, sa operators naton kag sa commuters naton. Kasi balaan mo nagakatabo siguro nga ina. So may ara gid na nga human consideration kag hindi man tanan siguro nga iya lang sang driver o kon operator nga gusto magpadamo gid sang iya nga pasahero. Kinakonsiderari man nila ang welfare sang iya nga mga pasahero. Nabatian Bombot Sam si ex-officio board member Ramon Soliano ang chairman sang Committee on Transportation sa Provincial Board. So kalabanan. Pero bumuleng sang punto bala nga may ara kita sang ordinansa
may kantanan sa overloading Yes. sa capacity sang isa iya ka public utility vehicle or public utility jeepney. Ti okay man lang na nga mahambal kita may human consideration. Pero ti kabayad ayhan ina ining poor implementation sang ordinansa, kabayad balayhan ina kung may way taman na pangayo but kita nga naan nga mga Pinoy batasan ta kung hindi ta paglukpan di kita magulag eh. Tiyan mo sinabala nga ti kabayad balaina kung may magkaladisgrasya na pulo, 20, 25, 30 ang patay. Kabayad pa balaina Bombo Lins. This is a serious matter nga dapat kung tani diri kita iya magabangko wala sa ginatawag nga prevention kay ti kon hambalon na nato gro human consideration basi why nasakyan ng iban o kung ano pagid sina dira ang mga tawo bla namin ko ang mga officer sa likod sining pagparuta dira sa may festive walk sa iban pagid siniya nga mga tawag siya ni lugar nga kung sa diin may mga drop-off point nga di bala sa sadto ginplanuhan na dira nga pila kabilog ang unit nga ma-deploy dira para makita ang amo sini nga numero sa nga pasahero. Diin na to sila Bombolins. Amo gani Bombot Sam ginakulang gid, super kulang gid ang ining aton nga mga transportasyon, especially mga public utility vehicles kay ang ini sa bahin sang Alimudyan gani Bombot Sam wala ni sila sang modernized jeep mo. Ano lang gini ila traditional jeepneys na gini nagabiyahe sa ila kag amo na gani ang suggestion ni board member Soliano sa mga association man ni sa mga drivers naton nga tikon pwede man lang nga dugang-dugangan man ang mga PUJs nga biyahe balay especially kung gabi kay ti rush hour kag ti makapila naman ni gani Bombot Sam kuno nga against sa sining overloading kay abi mo kon kay isa nga dan Bombot Sam hindi gid nila malikawan abi ga katimtar sila sa pasakay man bala sang madamo nga mga pasahero kay ti kinahanglan sang kinahanglan man nila makapuli especially during rush hours gid Bombot Sam. Yes, pero responsibilidad na niya sang isa ka kooperatiba kay I do believe ining mga traditional jeepney nga may ruta Alimudyan naka-consolidate na ni sila Bombolinse. Correct me if I'm wrong, may consolidation man bala ining mga traditional jeepney sa mga kabanwahanan. Yes, oo. May-ari naman ni siya actually, Bombot Sam. Amo lang na galing kay tikon mga last trip na lang. Amo lang dapat ginilang istoryahan ba lang at madugang-dugangan man ang mga papubliko nga mga salakyan dari na nag-cater sa mga passengers naton. Especially nga sa subong nga daan ang face-to-face classes naman kita. Bukas naman ang klase naton. Ang mga estudyante dari kon kay isa tikon magabihan, kinalan pa nila magpauli. Kag syempre aton gid nga mga mamumugon, Bombot Sam nga dari sa syudad sa Iloilo nagatrabaho kagti syempre di man pwede nga dra lang sila magtulog o galing kay ti amo lang akon kay isabla ti syempre madugay naman ni actually nga concern sa hindi naman ni Bombot Sam nga nagtuhaw ni sa dra lang sa bahin sa nga terminal or transport hub sa nga festive walk even before sa may bahin sa nga Haro terminal amo man ni ang sitwasyon sa mga jeep dira ilabi na gid kun mga last trip. All right, sige. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo sining report, no? Nagtagring man ang dulungan ko sa sining hilabi na gid kong last trip. Madugay na gid man tuod nga may mga kasubong sini. Bangod nga ti pur ang implementation nga ni isang ordinansa. Why labot sina ti sa sining ginaduso pagin nga modernization. Bisan kuno wala pa anay sang sang tokens nga tutunlan ako ni permi lang katol. Tani saylo sa palad para nga ako magkatol ang palad may plaboton. Anyway, for implementation sa ordinansa, dugangan pagid iya sang modernization. Tapos kung hindi pa kamo ka-order to or ulihi ang inyong kooperatiba mag-order sa modernized minibus,
sige lang kamugyapon na naiyabiyahe sa mga traditional jeepney, pero ano ka dito ang term ang balko gina? Mapa-consolidate. No? Mapa-consolidate lang kamo anay. Now, ang kakatabo abe sa kooperatiba sa aton sini nga mga kabombo kay do may oras-oras lang ng ila sini nga biyahe. For example, mabiyahe abing isa ka driver 6 a.m. to 6 p.m. Ting iban siniya nga mga kooperatiba nagahambal, nagapahayag nga naga-deploy sila sang tawo nga may shift 6 p.m. to 6 a.m. naman the following day. Hindi in particular amo na but ang pasalig sadto nila sa sining kooperatiba nga ni nga hindi mabingawan kag may maga-cater sa mga nagabiyahe or nag-cater sa pasahero. We do understand sa mga kabanwanan, may mga last trip ina, banwa. Now, but ang iban sini nagambal naman last trip, ti pilaman lang na to kwaon ko. Pero ting iban, last trip, gaginutok, as a matter of fact, galalawas, kay kulang sa salakyan, ti kumagabo sini ginago ng kooperatiba ni lilin token siya ni. Dayos sa reklats ko ba? Oh? Pero kung lang tawon ninyo sa aton sinima kabombo, overloading kay man nag-alalawas ang pasahero mo. Kay ti traditional jeepney, pero kung sa minibus ka maglantaw, data man dirang overloading. Hindi lang dismulado, kay man sarado. Tipilang capacity sing isa ka minibus 30, Bombomel. Daw dira ang average 30 abe. Tikon ang nagapungko 30 bilog. Notisya rin yung blago kaysa kay may mga nagatindog. Ti basta gani maglapaw ka na sa capacity sang isa iya ka minibus, overloading na ina tawgon or overloaded ka na sina. Now nga naga-exister ini kay waay gani sa may naga-implementar sang iho di carbon sini nga klase sapat nga ordinansa. Wisit. Hulaton tapayanay nga may maglapta nga utok sa dalan, magburulag nga lawas sa dalan, antes na mambal nga this time, lilintokin siya. Bisan ano matabo, istriktohon na gidamon nga implementar, ining ordinansa ay sinikaran. Takakaroon. Pili ka lang kung ano klase sikad, iyan ni Bruce Lee kung iyan ni Van Damme. Amo na bala? Katalaka klase sitwasyon permi sa aton sini nga pang gobyerno. Isa pa gid liwat-liwat, no? Inungo lang nga klase sa laying aton drunk driving. Drunk driving. Madumduman ta naman ang drunk or anti-drunk driving, anti-drunk drug driving law. Kung may mabungguan, biktima patay, ang driver, santo sa makita sang lima naton ka mga common sense, mabatsagan sang limata ka common sense, hubog. Galing hindi ta sa ma-charge sa drunk driving, kay waay kita sang balasuba, sapat, animal, kanding, baka, nga alcohol, breath analyzer.
Diba? No? Tiyan mo man na sa overloading, oh. Amo man na sa overloading. Halos adlaw-adlaw nagakatabo ini. Hindi lang kay sa traditional jeepney, kundi pati sa modernized jeepney. Minibus. Ano ang tawagaw? Seating capacity. Tibot silingon, seating capacity 30. Butsilingon, ang tanan nagapungko, seating, di ba? Tingmang 30 sila. Amo na ng kapasidad niya. Ikaroon na, Bumbo Umel, may pulo pagid nga nagsaka, nagpara sa minibus. Tapos pagsaka nila to, hindi na sila magtindog. Hindi sila magpungko, rather. Tindog na lang sila kabit. Tinong tawag sila dira? Kunti naglapaw ka na sa capacity, sa seating capacity. Therefore, overloaded ka na eh. May ordinansa kita gali. Syudad ta may ordinansa, Manadri Province may ordinansa. Sino nag-implementar? Monitoron talang. Upon our monitoring, wala na sila sa nagligad ng gabi. Woo! Kalunggo mo eh. Talaka mamati, lilintukin siya sa mga palusot lang nga statement, no? Sa mga tao sa gobyerno sa aton sino mga kabumbo. Oh. Dugangan pagid nga gaskan tutulan ko bumumil subok. Oh. Oh, ara naman. Kuntihan mo sining resulta. Sus Maria Kagusip po. Oh. Ilabo news ba to? Tandaan nyo yung balko bla. Madumduman talang na yung pag-implementar sang mga pagsulundan sa trapiko. Kung may madisgrasya. Oh. Ari pagin isa. Example. Gapamulak sa mga no parking sign sa palibot sa syudad sa Iloilo. May iban ginadakop. May iban way ginadakop. Ngurob karon si Mayor. Grabe ngurob GPT. No? Hambalan niya nga law pisti mo. Oh. Kaya limpas na nagliga ka si Mana. Dakpa na isang niya pisti mo sa illegal parking. Pati gani sa inits ka parking tapos sa dalom pay parking. Bayad ka na, dakpon ka pa, dakop gyapon! Ang latest information, maayo na kunong performance ng PSTMO Bumbumel. Kaya habakon mo sila? Oh? Naaking si Mayor, kay may nagapang dakop. Sa to may nagapang dakop. May wala nagapang dakop sa illegal parking. No? May nag-post lang to sa kilid to naga park. Kings Mayor. Subong kay, hala! Why nakita sini pakantuan, pay parking, no parking, bayad ka, dakop gyapon. Dapat dakop gyapon. Namin ako no performance ka pistim mo. No? Istoryahan ta na pagbalik ta. Report ni Bombo Angel Tan kag ara na ko nung result sang audit sa co-op issue dira sa City Hall. Oh, ano na tong plastada to? Sino na tong dapat sining mangin accountable sa issue sa kooperatiba dira sa City Hall? Balikan tayo na matapos ang bilang importante nga mga panumdum. Oras prutas, whole grains kag ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni magabatyag siya sang kaakig pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully.
Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang indi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente.
Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi. Sa takna sining alaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay sudto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hoover. Nagligad to lawlaw ang Public Safety Transportation Management Office. Pero sa ang straight nga do duani ka semana, sige pang dakop nila sa sa mga illegal parking sa mga bike lanes. Now, kag may no parking sign, tapos sa dalom sa no parking sign, pay parking. Bayad ka na, dakop niya pon. Oh, dabis-dabis. Isubong, grabe na, maayo ng performance sa PSTMO. Hambal ni Mayor Jerry Treñas. Bombo Angel, sa report, please come in. Bombo Cham, gusto ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ipaiway anay ang pag-istorya kung nalipay ini siya bala sa nangin performance sa subong sang Public Safety and Transportation Management Office. Naibaluan nga ginpasidunggan Bombo Cham subong nga adlaw ang mga nagkalain-laing empleyado sa syudad lakip na diri ang mga personnel man sa nga PSTMO. Sa interview sang Bombo Radio kini Mayor Jerry Treñas ay pahayag na italana anay subong nga semana ang rekognisyon sa ang kaayuhan sang mga nagkalain-lain nga mga departamento. Suno kini Mayor Treñas nagahulat na lang insya sang data man halin kini Mr. Jack Kunlo kung pila gid man bala kabilog ang nadakpan nila sang tinalikdan niya semana sa mga violators diri sa may syudad sang Iloilo. Bombo Cham apisar sa mga nagkalatabo nakitaan ni Mayor Jerry Treñas sang improvement ang performance sang Public Safety and Transportation Management Office, which is a good thing. Naibaluan nga amon ni Binabong Motsam nga sa nga nagligad niya semana gin-call out ni Mayor Jerry Treñas sang makapila ka beses diri si Mr. Jad Kunlo ang mga personnel man sang PSTMO regarding diri sa implementation nila sang mga nagkalain-lain nga ordinansa diri sa may syudad sang Iloilo. Sa subong padayon ang ginahimo nga mga operation sang talatapan batok especially diri Bombo Cham sa illegal parking kaga na kadtuan nila the last time ang sa may area bala Bombo Cham sa circumferential road nga ti kadamo gid sang mga dalagko nga trucks ang nagapark dugang pa sa natungdan wala dapat nagauntat ang ginatawag nga public service Bombo Cham nga ti apisar weekends kag na-open up diri bala Bombo Cham the last time ni Mr. Jack Kunlo sa aton nga ti ang isu bala sa illegal parking do cancer na ini sa Bombo Cham when it comes sa traffic management nga ti kadamo sang mga violators. Saging pamangkot naton diri si Mayor Jerry Treñas kung kumporme siya bala sa hambal diri ni Mr. Jack Kunlo nga ang traffic ang illegal parking do cancer na hambal ini siya nga ti ang cancer ay ang traffic management ang illegal parking o kun ara sa misulod sa nga PSTMO Bombo Cham. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Well, he has been attending meetings and nakita ko man may improvement man sa Ilaobra.
But lantang unta base kinahanglan gid some organizational changes para sa iban nga mga departments diri sa syudad kay tingon kisa taman kadako you have to really cut it down to size para nga mas effective. Ang sa illegal parking may ara kita di subong nga ginaistorya nga PPP for towing. So once it is finalized with the PPP committee, then may ara na kita private partner para sa towing. No? Well, we will continue to call the attention of those violators and to apprehend them. May ara na kita towing. May towing ordinance man kita. And ipatag na sa private sector para mas maayo, mas madasig ang pag-ubra sila. Mayor, satisfied naman with the performance so far since you call out mo PST? Well, this is really a week for recognition. We'll talk about it next week, no? Parang hindi maglain ang chance ang iban. Ulat ko kung pilagin man ng nadakop. Over the weekend, I called the attention of Jack. May mga nag-illegal parking sa Circumferential Road. Mga truck, no? Vans, water tankers. So, nadakop na to sila in call nila attention. May mga business owners nga nag-park diri sa dinto, Quezon to kung sa Mabini. So, I called the attention of Jack. Anyway, really, we really have to just continue working. No? Ultimately, when you understand public service, it's really continuous. It's a non-stop job, no? And we need to really level up our performance. Mayor, gapan ka man, conforme ka man sa subject, ang illegal parking, do cancer na siya nga, do kabudlay daw gawa ko sa mga do cancer na siya bala, Mayor? Do ano? Cancer. Cancer? Well, kung may cancer, chemo mo eh. Kung di madala sa chemo eh. You have to take it out. Din ang cancer. Sabi ko sa PST mo ang cancer. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Mayor Jerry Tranias. All right. So far Bombo Cham, tikabahin din sa pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias regarding diri sa mga traffic enforcers. Kaga ti usubong adlaw ginapasilunggan man ang 33 ka mga job hires kag regular employees diri sa may Iloilo City Hall Bombo Cham nga which is kabahin diri ang 3 man ka mga personnel halin sa PSTM o kagati amot nakitaan naton sa flag ceremony ginaagamuno diri sa Mayor Jerry Tranias si Mr. Jack Punglo kung kamusta ang ilang operations. Pero diri sa awarding bala Bombo Cham, ginatagan diri ang 33 ka mga empleyado sa nga pagpasidungog o kung ini nga certificate of recognition bala Bombo Cham kag 3,000 pesos na cash bilang ila man din nga premyo kag ini ang kabahin man sang annual recognition sang Iloilo City Government Employees Outstanding Work Performance, which is denominate in sila Bombo Cham kag ginhatagan sang award kaina sa may kung sa patigayon nga flag ceremony kag ining 33 bala Bombo Cham nga mga empleyado so far subong nga tuig amo ini sila ang may mga ako nakitaan sang maayo man nga performance kaga hambal diri ni Jerry Tranias ngati importante nga ma-recognize ang inubrahan sang mga empleyado kaya malawig-lawig man ni Bombo Cham nga sila man mismo nagapangabudlay para sa kaayos ng syudad kag si Mayor Jerry Tranias mismo naghambal nga proud ini siya sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Tranias sang aton na interview. I really called the attention of Leo last year. No? Siling kung away kita ya. Ano na tabo kay do importante na because you know bilog nga tuig bira-bira man umbra mga empleyado ta tinga way kita muna nga ginbutang ta subong nga tuig. I'm very proud of them, no?
Even during the pandemic, kita ta, sige ubra sang mga empleyado ta, tinlo aton mga dalan. We tried so much nga panaugon ang cases sa syudad. Bira-birata sang aton vaccination. I think we are among those nga nag-excel gid during the pandemic. I'm very proud of the employees of City Hall, no? And so much more we can do. Para sa akon, madamo pang aton pwede maobra. Sang Biyernes gani, may meeting ko upod sang team ta sa Institute of Solidarity for Asia. Mo sige aton nga collaborate sila. And may bago naman kita nga consultant kwaon para nga mabuligan kita internalize ang aton vision kag strategies on how to achieve our vision. Si Lucy gani upod man to sa meeting. Kag si Reggie. Pati ang isang mga kabombo naton, si Mayor Jerry Trania. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Sa mga nagatrabaho kaging pasidunggan kagaina, you deserve sa sinang pasidungog, sa sinang acknowledgement, kag keep up the good work. No? Congratulations sa mga salaguron! Yo-ya, mga muda! Oh. Salaguron sa syudad na 15:30 na makita mo lang ka na 15 kag tapos bulan. American Dream. Sos Maria Kagusipo nga barokoy kaubo kang kakatol sang tutulnan tas ni. Anyway, standby kay Bombo Chari sumagbaw. Kay siya na yon ang ma-report to. Ina may kantanan sa lihok disciplinary action sang Third ID Philippine Army kasunod sa pagkaulamid ni Staff Sergeant Jeffrey Barrios sa strafing incident sa tupad gid lamang nga banwa sa syudad sang Pasay. Kag ginapahayag silang ginasuspitsuan nga mag-uluto, that is why ginkasa ang search warrant. Si Bombo Chari sumagpaw, may follow-up report siya. Sa report, please come in. Gina-restrict na Bombo Champ kaga limitado subong ang paghulag ni Sergeant Jeffrey Barrios. Amo ini ang ginbuhat nga butang subong sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Ini samtang ginaimbestigaran pa ang nasambit nga miyembro sang militar. Kung matandaan sang aton nga mga kabombo, si Sergeant Jeffrey Barrios amo ang ginatudlo nga suspect. Ginatudlo sila diri duha sang iya sini nga utod man nga si Neptali Barrios sang hitabo sa bahin sang banwa sang San Enrique sang tinalikdan nga Hulyo 30 nga strafing incident ini sa nasambit nga banwa. Kag amo man ini siya si Sergeant Barrios ang isa man ang iya sini nga mga balay ang ginimplementaran sang Pasay City PNP kag sang Iloilo Police Provincial Office Special Operations Group sang illegal diri nga paghupot sang armas. Kag tiamo ni subong ang aligasyon sang pamilya Barrios nga tinang tanom sang ebidensya ang bahin sang kapulisan sa Pasay PNP kag sang Iloilo Police Provincial Office. Sa interview sang Bombo Radio kay Lieutenant Colonel JJ Javines, ang chief sang Division of Public Affairs Office sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, iya ginapahayag nga tinakibot man sila sa natabo ining insidente sa may barangay Agtabo, Pasay, kaga mismo ang pag-relieve man sang 34 tanan ka mga pulis sang Iloilo Police Provincial Office kag sang Pasay City Police Station. Apang sa subong, si Sergeant Jeffrey Barrios amo ang yara na sa may 3rd Infantry Division sa may Camp Peralta sa may Hamindan, Capiz, kag gin-restrict ini Bombo Champ sang iya sini nga company commander. Agosto 4 pa lang restrict na ini siya kag tigin limitahan na ang iya sini nga paghulag. Ini waay pa yan natabo ang Agosto 12 nga pag-implementar sang search warrant sa balay nila sang iya sini nga utod nga si Neptali Barrios sa may barangay Agtabo, Pasay City.
ginrestriktuhan ini siya, inibangod gani nabalaan sang Philippine Army nga isa siya sa mga ginatudlo nga suspect sa strafing incident sang July 30 kag tinatabo ini sa may barangay Baraulan, Banwa sang San Enrique kung sa diin gin paarakan tiro ang balay diri sa pamilya Gonzales ini samtang nagakatulog sila sa ila sini nga puloy-an kaagahon sang Hulyo 30 ang oras diri alas 2:30 man sang kaagahon kag ining insidente gani may ara diri duha ka mga pilason kag ang sa investigasyon sang San Enrique Municipal Police Station sa aton man nga pagtawag man kag mismo ang kumpirmasyon man ni Brigadier General Villaflor nga nagagwa sa investigasyon nga pagtimalos ang rason kung nga nagpaarak diri sang mga armas ining duha man ka mag-utod kag kaupod Manila nga mga miyembro Manila. So amo ini ang rason nga agin restrict siya sa subong sa bahin sang Banwa sang Hamindan Capiz kag inigali si Sergeant Jeffrey Barrios amo ang na-assign sa may 1st Platoon Bombo Champ sang 6th Cavalry. Ini siya taga Pasigid kag nahibaluan nga siyam ka tuig pa lang ini nga nagaserbisyo sa Philippine Army. Isa siya ka mekaniko sang 1st Platoon sang 6th Armored Company kag tiya sini nga ginatutukan amo ang mga armored vehicles. Sa subong gin-check yarman kag magabalos man, maga-execute man sang counter affidavit ang pamilya Barrios diri sa ginpasaka man nga complaint sang Pasay City Police Station kag sang Iloilo Police Provincial Office apang ang bahin sang Philippine Army amo ang may-ara man ginpatigayon nga investigasyon nga ginkasama nila apang waay pa sa subong sang trial. Sa side naman sang 6th Cavalry nga company gid mismo nga nagauyat kay Sergeant Barrios ini sila ang may-ara sila lihok diri may inisyatibo man sila nga sila mismo ang nag-conduct man sang investigasyon Bombo Champ kag limitado gid ang paghulag sa subong ni Sergeant Barrios hindi ini siya makagwa sa iya sini nga unit kag sa kampo man mismo. Ginaimbestigaran man subong sa Philippine Army ining aligasyon nga ang ila sini nga miyembro si Jeffrey Barrios kag ang iya sini nga pamilya amo ang involved sa illegal nga aktibidad. May ara man kuno ini nga utod nga ginkilala diri kay Ricky Barrios nga amo ang preso subong sa bahin sa Manila. Ini nga aligasyon hindi pa nila ma-confirm, hindi man nila ma-deny pero mahibalaan lang ina sa pag-usad man sang ila sini nga investigasyon. Gapasalig sa subong ang bahin sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga wala nila ginatolerar ang mga malain nga buhat sang ila sini nga miyembro kag kun mapamatud-an may ara sang nagakaigo nga sanction, may nagakaigo nga pina nga pwede magdangat sa pag-dismiss man sa serbisyo sa isa ka miyembro sang militar. Nagpalabot diri sila sang mensahe man sa bahin sang Philippine National Police nga ang pag-relieve sang 34 tanan ka mga personnel sang PASI PNP kag sang Special Operations Group sang Provincial Headquarters hindi man ini penalidad. Ini para matagaan man sang madalom nga pag-imbestigar apang tigin kasubo Manila ining natabo man nga balita. Ang importante diri sa gihapon suno kay Lieutenant Colonel Javines amo ang relasyon sang Philippine National Police kag Philippine Army kung sa diin handa sila magkooperar, handa sila maghatag sang bulig sa ginakasang investigasyon kag kun ano gid man ang mangin resulta diri kun magwa gid man nga ang ila sini nga tropa amo ang guilty sila mismo Bombo Champ ang turnover nila si Sergeant Barrios sa mga otoridad. Yari bala pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay Lieutenant Colonel JJ Javines. Natublag din kita nga nag-amo na ang natabo sa parte dito sa incident sa Barangay Agtabo sa Pasay no sang August 12. So sa subong no ang si Sergeant Jeffrey Barrios ari na di siya sa iya nga company city sa Hamindan no. He is put on restrictions ang iya nga commander. Sang ano nga petsa ini siya gin-restrict kag gin-pa-report sa may 3ID sir? August 4 no. August 4. August 4 before pa lang nga daan sang natabo ang pag-conduct sang search warrant sa ila sini nga balay sang Agosto 12 sir.
Oo, no, before pa na sina, kay di ba may natabo dito sa San Enrique nga July 30 nga traffic incident, tapos sa ginaligar nga sila to magutod ang sila to mga suspect, no, ginaligar nga mga suspect dito. So dira pa lang, no, mayara na ang mga investigation nga natabo. So that's why nga ginpa-report na sang iya company commander si Jeffrey diri sa iya nga company CP sa Mindat. Oo, si Sergeant Jeffrey Barrios, no, dito na siya na-assign sa first platoon sang 6th Cab dito sa may 3 Opcon sa 3 First Brigade. So bali ang iya nga direkta nga commander ang sa 6th Cav, sir, hindi si Brigadier General Samson? Hindi. Taga diin gid ini siya, sir, base sa inyong background, kag ano nakadugay nga nagaubra sa Philippine Army? Si Sub Sergeant Barrios, no, base sa akong pag-istorya sa iya, taga Pasig man siya, no. Ilonggo man. Naistorya mo siya, sir? Ano iya sininangin statement? Oo, no. May mga investigation na siya dira sa regarding sa incident, no. So as I was informed, mapa-charge man sila sa counter, execute man sila sa counter affidavit regarding the incident. So ang amo na nga, no, base ma-preempt nato ng conduct sa investigation, no. We will just wait for the counter affidavit na i-execute sa pamilya Barrios pertaining to the incident. So sa subong, sir, klaruhon ko lang, investigation pa sa gihapon wa ay pasang trial diri sa iya sa administrative case nga ini? Wala pa so far sa side sang 6th Cab, no, sa iya unit wala man nag-file sang formal complaint ba. So wala man nag-file sa formal complaint para jumpstart yung investigation, but initiative ng iya nga unit just because doon sa natabo nga incident na they were tagged, no, in suspect, sila naging aligar na suspect dito sa incident. So on their own, no, nag-initiate na ang independent investigation ng ilang nga unit. So limitado ang iya nga hulag subong, sir, sa may 3rd Infantry Division. Hindi siya makagwa siya, sir. Yeah, restricted siya diyan sa iyang kampo sa 6th Cab. Sige. Sir, ang background niya na-check man nga ti amuning aligasyon subong nga nagagwa nga ti possibly involved sa illegal activities. Na-check kung ano ang estado sang pagpangabuhi niya? No, di base sa news reports, no, amo man na ang allegation nga ang mga Barrios ni involved sa amo na kasi may mga utod man sa dito sa Pasig, no. Tapos sa base gani sa Diyos may ara man sa utod na nakulong bala, no, na preso, no. Basta as atong investigation, hindi mo nato na mabal nga muna, hindi mo nato ma-deny, hindi mo nato ma-confirm, no, but then again, may ara sa 3ID nga part, we are also conducting our separate investigation, no. And hopefully makakuha kita sa ma-confirm nato ng mga ilang detalye sa sunod ng mga depende sa resulta sa investigation. No, rest assured din man, no, sa organization sa 3ID per se, no, we're not condoning any wrongdoing sa ating personnel, but if we find out na may ara din man felony o wrongdoing ng ating mga sundalo, may ara sila nahimo nga sala, so of course they will suffer administrative sanctions, no. They could be discharged. Depende sa kung ano ang nahimo nila nga sala, amo man na ang aton sanction sa ila. Ang pag-relieves, no, sa part ng PNP is just in administrative, hindi na siya per se penalty on the part ng police, ano. Kumbaga yung mga ganyang administrative pag-relieve sa mga atong kapulisan is just a part of administrative na function nila para matagaan sang fair man na investigation ng kaso, no. So sa part sa aton sa 3ID, no, although of course this is a very we can call this a very unfortunate incident, no, ang aton di ang relasyon naton, no, ang relasyon din ang importante sa aton kasundaluhan kag sa aton nga kapulisan, no, but then again
we are open to investigation. We will fully cooperate kung ano man mayroon ang investigation. And rest assured, no, kung may ano man resulta sa investigation, kung magwa dito sa investigasyon nga ang aton nga tropa may sala din man, we will turn over, no, ang aton nga tropa sa kakaigo nga sa authority. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Lieutenant Colonel J.J. Javines, ang Chief sang Division of Public Affairs Office sang Philippine Army 3rd Infantry Division, Bombo Champ. So sa subong nga hapon umpisa na no ang Regional Joint Security Control Council meeting sa tunga sang Philippine National Police, sang Philippine Army, sang Commission on Elections kag sang Philippine Coast Guard, Bombo Champ. Kag diri naghambal man si Brigadier General Villaflor nga siya ang magapakig-istorya man sa bahin sang Philippine Army. Kag nag-abot diri gani mismo si General Marion Season man ang commander gid mismo sang 3rd Infantry Division. So aton sini nga bulubantayan sa karon kun ano gid man ang ila sini nga pagaistoryahan parte diri sa kaso sang pamilya Barrios, Bombo Champ. Kung restricted siya si Staff Sergeant Barrios, nakapuli pa siya, anong plastadaya sa ilaw sa third ID kung restricted ka? For example, kung ako abi maglantaw, for example, diri sa may Regional Personnel Accounting Holding Unit bala, RPHAW, hindi bala, dira ka lang na iya Bombo Cha, why ka na ginapagwa kung restricted ka, kung dira ka i-assign. Paano nakapuli si Sub-Sergeant Barrios? Ang explanation diri Bombo Champ aton ginpamangkot kung gin-relieve o kung ano gid man balang insakto nga term. So no, kay Lieutenant Colonel Javines gin-restrict gid Bombo Champ. August 4 ginakuha siya sa may 1st platoon sa may 301st Brigade kag ginstriktuhan na nga hindi gid siya makagwa kag limitado ang iya sini nga paghulag na sa may Camp Peralta sa may Hamindan Capiz. So ginauyatan gid siya sa subong sang iya sini nga 6th Cavalry nga company kag didto lang gid siya sa may Hamindan Capiz all throughout sang ginapatigayon subong ang investigasyon diri kontra man sa iya kag para lantawon kung ano katuod diri ang aligasyon sa iya nga ti siya ang ginatudlo nga suspect sa may strafing incident sa may Banwa sang San Enrique. So didto gid siya sa may Camp Peralta sa may Hamindan Capiz, dira gid mismo sa iya sini nga 6th Cavalry Company ginabantayan siya sang commander kag limitado gid ang iya sini nga paghulag, hindi gid siya makagwa sa kampo. So sa ano ni siya gin-restrict, di bala August 4? July 30 natabo ang strafing incident. Ang August 12 amo ni ang pag-service ng search warrant, ti ara to siya sa ilabalay? Sang August 12 nga ginserbe ang search warrant, si Neptali Barrios lang ang ara Bombo Champs. Siya sa balay wala siya. All right. So si Neptali Barrios lang to na pick up. Isa siya sa mga subjects sa search warrant. Magluwas siya kay Sub-Sergeant Jeffrey Barrios. Bali duha ang ginimplementaran sang search warrant, ang balay ni Neptali Barrios kag balay ni Jeffrey Barrios. Apang si Neptali lang ang ara sa iya sini nga panimalay, sa bahin naman ni Jeffrey Barrios ang iya lang sini nga asawa. Kay ti ining application sang search warrant in connection ni sa strafing incident dito sa may San Enrique, di ba? Nan. Roger and that, Bombo Chap. Okay. So, si Staff Sergeant Barrios, ara iya sa third ID. Restricted siya, monitor iya sa nga ulag, tanan-tanan. Samtang si Neptali Barrios, amo ni karon nangyara sa kustodiya naman iya sa nga Pasay City PNP. Tag amo ni siya ang una na nga ginkasuhan sa Gilayon, Bombo Champs ang illegal possession of firearms, samtang regular filing na lang ya ang igapasaka naman ya diri kay Sergeant Barrios, kay Sergeant Jeffrey Barrios. Ining mga video ni nga ginaplastar na pakita naton, video ini sa kuha sa CCTV sa puluyan sa mga Barrios? Roger on that, Bombo Champ. Amo ina ang ginpagwa sang pamilya Barrios nga CCTV footage kay ti may aligasyon ini sila nga dugay kuno inoras kag nagkasabala sang operation ang Pasay City PNP kag ang Special Operations Group sang IPPO naton.
tinaghambal diri nga 4:27 AM kuno 4:27 AM or 4:28 AM nag-abot na ang operating team kaga ini sila natingala kay pag-abot kuno sang operating team amo ini ha sa aligasyon sang Pamilya Barrios pag-abot sang operating team gilayon nga ginpagwa nila ang tanan nga occupants sa balay kaga may ara sang mga pulis nga nagsulod sa gilayon sa balay gid mismo ni Neptali Barrios. Amo ina ang aligasyon nga kun tani kuno antes kuno magsulod sa balay tani ginpakitaan kuno sila nga daan sang search warrant pero ang ila sini nga aligasyon nagdiretso sulod sa ila sini nga balay wala sila ginpakitaan sang search warrant ulihi na. Ti ang sabat naman niya sang kapulisan sa amo sina nga aligasyon gahatag lang sila kag nagapakita sang search warrant kung magakandak na sila sang physical search. So pag abot nila gali sa area, hindi pa to physical search dayon ang ila siningagin ubra, nagsulod lang gid anay sila kag para i-clear ang area kaga suno sa ila gani ara man ang fiscal nagahulat sa sagwa o ay gani nila gindungan man pasulod sang nag-search sila sa area para masiguro nga clear kag ay may nagauyat sang armas kay base posible palukpan ini sila kundi maumit ang ila man sini nga witnesses. All right, isa man sa mga i-counter check naton no ang mga SOP sa Balabombo Chari kung sa pag-service ang search warrant, arrest warrant kung ano ina para ngati maplastar taman sa aton sini iya nga mga kabombo but right now gaparindugan ang Pasay City PNP no ang in order by means of in order eksakto ang ginimo nila kagway sila sa may ginlapas o galing kiti sa bahin sa pamilya gina-question ini nila iya sa karon nga mga tinion that is why ngayara sang investigation nga patigayunon kag amo man niya ang gintunaan sa temporary anay nga pag relieve ano ganing term to gigamit ni RD sa kay Police Lieutenant Colonel Palomo ni PD. Ni Lieutenant Colonel Aaron Palomo ang hepe sang Pasay City Police Station kag ang 33 pagid niya kakaupdanan bali 34 sila tanan Bombo Champ nga gin administratively relieved. Administratively relieved. All right. Sige. Okay. Sige, chat. Thank you again. Ini si Bombo Chari Galia sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo. Kung may abogado ang Pamilya Barrios, kag lagting man ang abogado sininila kay ang nagpakilala to abogado kuno ni Kerwin Espinosa mo. Former legal counsel ni Kerwin Espinosa. Di mas mayo gi magina to bangay kamo korte kung mo man ang plastada Senadra Banwa but nagapanindugan iya ang aton sinika pulisan nga eksakto kagaway sa may ginlapas sa pagpatigayon sa search warrant. More on this sa iban Sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Ako si Marlon de la Cruz, ang bulong OST Santa Barbara, Iloilo, 28 years old. Nagdago ako sa Video Octi Challenge sa Swerte sa Palengke 2023 diri sa Pabia Public Market. Nagdaog ako sang 500 pesos. Isipon ko 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Gamiton ko ang nagdagaan ko nga 500 pesos nga ibakaliwat sang to purchase para sa sunod nga palengke draw maihulog naman. Nagapasalamat ako sa product sponsor kag sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Star FM, it's all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 20 to 26, 2023. Ang Retro Band nagapang-agda sa inyo to spend your weekend sa Plazuela de Iloilo sa ining Sabado. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner, they will delight you with their carefully selected songs ngang kalabana nagikan sa mga nagliligad ng mga tinuig sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa August 26 Saturday. Sa tionsing musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 27 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa intanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine, nag-aabi-abigid sa inyo. Mainit kapag welcome sa tanan-tanan nato ng mga suki ng mga tagpalamati. Diri makamo sa syudad or probinsya ng Iloilo or maybe sa medyo malayo-layo nga bahin sa Pilipinas. And ilibinagid if you're out of the country, if you're abroad, if you're an OFW, thank you nga nag-uupod ikaw sa aton this afternoon. Welcome everyone. Welcome sa Tuesday edition sa nga pala tuntunan kung sa diin more interesting stories ang aton i-share sa inyo sa sininga adlaw. But of course, mas lain gid no kung ang mga istorya nga aton nga mabasa diri, ang istorya nyo naman. Especially those na wala pa nakaagi share diri sa KLP. Come on. Join na and share na ang inyong mga istorya. Paki-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid nga isulat and then ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa inyo pagpangapidira, kita ang of the night this afternoon. So let's enjoy this time being together. Here's our song para sa inyo tanan from the Bombo Music Festival. Nagikan ni kay Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gataslao. Someday, When I Am King. Good afternoon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live
our blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Katahong ganyang bahanon. Someday, when I am king, Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Hello, hello, dira sa liwat sa inyo. I hope para na kamo and ready na. Padayunan nyo lang da, whatever it is that you are doing. Maybe, iba nagapang laba. Ano yung oras? Pwede. Of course, pwede good. Ibang galuto na in advance para sa panyapon. Bao, ano sudaan tada karon. And anyway, iban siguro nagapahunay-hunay. Pangapikape, doon ka na anwi, no? Kung muna iya, kay daw ka perfected man. Amo nga mga tinion. Sige, enjoy lang. Kung anong inyo ang ginahimo dira, and ulap na lang kita. So, pag-enjoy man sa ating mga story and stored for you this afternoon. Again, this is Tita Regine. Maayong hapon sa tanan. Ari na ang ating first story. Nagikan ni sa kay Mysterious Girl sang probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Una sa tanan, ginitami ako ginikaw sa mayong hapon, laminagid sa mga nagapamati sa sininga programa ang kahapon lamang. Avid fan gid ako, halin pa kay T.A. Evelyn, hasta nga ikaw na ang nagbulos. Tawagan ako gali sa kay Mysterious Girl sa probinsya sang Iloilo. Nagsulat gid ako kay gusto ko man ma-share ang istorya ko kag mapautwas ang akon nga depressions nga ginabatyagan. Buhay don tani ko isulat ang akon istorya, pero waay gid ako tigkaisog sa pagsulat sa imo. Pero naisip ko man nga malain gali kung itago mo lang ang imo nga mga problema, Tita Regine. Gusto ko gid. Kag gapangayo gid ako sa pasensya sa imo kung malawi nga akon istorya, kag kabay may makuha ka mga leksyon sa istorya ko. Kag depende sa inyo kung nagapati ka mo sa istorya ko dya. Siguran ko sang 6 years old ako. Mahipuson, masinadyahon ako nga klase nga bata. May mga bagay nga hindi ko maintindihan sa akon kaugalingon. Nga may nabatyagan ako, kag may makita ako sa palibot ko, Tita Regine,
Pero ginabaliwala ako ang sa palibot ko. Tungod, why pa ako tigbuot ka to. Sa 9 years old ako, nagsunod ako kay nanay nga magpangahoy. Nakita kong isa ka bata nga kasing edad ko man, nagatindog sa may kahoy, nga ginatumpukan ko. Tapos ginabalan ko tana nga hindi pagbula ang akong kahoy. Ginpalapitan ko. Kag pagkatapos, nakita ko ang alima niya, hindi pareho sa aton, Tita Regine. Ang kolor niya, bukay, kag hindi makita ang iitsura, kag nagatalikod tanakanakan. Huay man ako nahadlok. Ginsundan ko pagani tana, kag nagdalagan, pakadto sa may bungsod. Tita Regine, ginpangita ko tana, pero why dun? Ginsugiran ko si nanay, ginkunan niya ako nga mag-sorry. Ti, ginagtunan ko ang bungsod, kag nagkuon ako nga sorry sa iya. Sa may balay naman, mahilig ako maghampang sang isahanon. Samtang naghampang ako, mga alas 9 sang aga. Natabuan gid nga isa lang gid ako, may nagtindog nga babayi sa atubang ko. Labog ang iya buhok, kag puti ang iya bayo, kag wala ang hitsura, Tita Regine. Pagkatapos, ginhuyop lang sang hangin, kag nadula. Abi mo, tita, nagapanglapsi ako. Naguli ako sa balay kag magpungko, kag naglain gid ang pamatsyag ko. Kag nagambal ang nanay ko nga, na ano ikaw, mysterious girl. Wala gid ako nagsabat sa iya pamangkot. Amo to nagumpisa nga nakakita ako sang ibang dimension, tita. Minsan, sa pagpangabuhi naton, ma-encounter gid naton ang mga trials, kag may kasabihan gid na, bisan anhon mo katago ang sikreto, mabalaan gid sa ulihi. Tita Regine, grabe gid ang trials nag-abot sa kabuhi ko. Sa pamilya ko, kag sa kaugalingon ko, kag sa palibot naton. Ang pamilya, abi ko, sila madamayan ko kung may problema ako. Pero nagsala ako. Sila pa ang madown sa imo. Abi ko, perfect family kami. Galiti mo, nagsala gid ako. Dira gintakos ang kabakod ko kung paano ko ma-handle ang trials nga nagaabot sa akong kabuhi. So malapit na ako makagraduate sa elementarya sa tuig 1994, January. May namatyan sa among lugar. Bisperas gid. Dito syempre nagaagto ako, kaysang una nagasunod gid ako kung diin ang may namatyan. Nagarosaryo ako. Sa natapos ang among rosaryo, nagagto ako sa mga nagasugal. Uso pa ato ang 41, Lucky 9, Tumbok. Ginkunan ko sa akong bugto nga magpangita sang hampangan ko. Ti ang lalaki kadya nga si Eddie, nagasunod-sunod tanakanakon. Ti ginhagad ako ni Toto kadya. Hindi na lang paglawaga ang matuod nila nga name. Kagagiban pa namon nga imaw sa hampangan nga close ko lang, Tita Regine. So in short, ako ang taya sa panaguay. Si Eddie kadya, nagpalapit tanakanakon, nga hindi man kasali sa amon panaguay, kaging kaptan ang akon alima, kag tuyoon, nga ubahon ang shorts ko, kag maghambal sang bad words, Tita Regine. Hindi ko na lang pagsulat ang mga tinaga. Sigin man akong pamiglas sang alima ko, mayad gani, dyan pa si Toto, tita. Ang iya nga hinablos. Kag naghambal tanakanakon, nga bato bla, kag si paa sa itlog. Tigin sipa, kutanagid. Ang iya bayo, ang naka-shorts nga maong nga ginutdan, tapos nakaputi tana. Tapos nangayo ako bulig kay Toto, nga buligan ako, kag tawgon sila sa minatyan. In short, ginbuyan niya ako, kag ginbantaan kami patsyon, kag maghambal kay Toto, hambal niya, tiyo mo ko. Pagkatapos, nagdalagan ako pakado sa minatyan, kag maghambal kay nanay, nga mauli na ako. Bali, tita,
natabo ato sa may taramnan. Abi mo, Tita Regine, grabe ang kulba ko. Waay ko pa nanugid kay nanay. Kay ginbantaan kami ni Eddie nga patsyon. Kung hindi pa ako nagdaman sa pagtulog nga nagasinggitan, hindi pa kamaan sila nanay. Namanaan ka nanay ni Eddie. Ara ang buhat ko sa iya, kay ginsipa ko siya. Tiginbantaan pa kami nga patsyon, kay may paryente ko no sila nga NPA. Puwerte ka bugat ka dya. Ang imaw ko sa balay, tatay ko, nanay ko, kag ang darwa ko nga bugto. Abi ko sang una, 3 lang kami nga magbugto. Ay grabe gid ang hibi ko kag gulba. Kay ready dun tanan si tatay, magbato. Kay sulungon kami sang paryente niya. Sila gani ang may sala, sila pa ang isog. Kay hindi gusto nila mapreso ang ila hinabdos. Ang matuod gali, gusto nila magtimalo sa akong auntie. Kaya nagamba lang akong auntie, nga hindi daw sila mag-asenso sa ila pang buhi. Tignabatian ko man ang paghambalanay sang nanay ni Eddie, nga magpalaista na. Ano naman. Susunod tabo na to, may nagaagto sa balay namon. Ang amiga kang bugto ko nga sa Maynila na. Gusto niya mauli, kaya nagamasakit ko no. Tiyambal ni tatay, hindi anay, kay magamu pa diri sa lugar namon. Sige gidhibi ko Tita Regine, kay sige man balik sang amiga sang bugto ko halin sa Manila. Antes maguli ang bugto ko, nagpa-blatter man kuno si tatay sa banwa namon. Pero hambal kang pulis kuno. Anong kaso? Kay wala pa sa law naton ang case nga kadya. Amura ang kuon niya kay nanay. Kanabatian ko man ang hambal ni nanay, Tita Regine. Dawala lang sa ila, kay basi mag-anga-anga ako, kag hindi ako kamaan magsabat. Tita Regine, masakit sa tagipusoon ko ang maginhambal ni nanay sa akon. Masgin palabi niya ang kahuyanan ko. Dapat sila ang mag-comfort kanakon. Hindi man ako kasing alam nila, pareho sang bugto ko. Tanan ginbaton ko na lang, bisan ginakumos ang akong tagipusoon sa sakit sang natabo. Ginhipsa na lang ni, kag ang malain pa, ang nanay ni Eddie, naging maninay ko pa sa konperma. Sila mismo nagplano para mahipsan ang mga natabo sa akon. Ang matuod daad, Tita Regine, against ako daad, syempre, sang una. Dapat ginikanan sundon gid ang ila obligasyon mo muna sang una. Susunod pa uli ang bugto ko, diritana nagpangita sa amon lugar bilang tendera. Ang malain pa, Tita Regine, naging bana niya ang bugto ni Eddie, si Estong. Waay na siya obra nga permanente, or waay na siya obra nga permanente. Ginpatigayon mantana sang pakaisa ko sa sunlug-sunlug sa iya. Abi mo, Tita Regine, sa isa ka adlaw, nagpamalayi dayon tana. Nakibot gid ako tita, kag ginambalan ko si nanay. Nga nanay, pabana mo si Estong sa bugto ko. Anong sabat ni nanay sa akon, Tita Regine? Maghipos ikaw dyan, mysterious girl. Bayin na sila magpangabuhi. In short, natigayon ng ilakasal. Pres kagid sa huna-huna ko ang mga nagkakatabo sa akon. Nabatian ko man nga magtimalo sila sa akon. Kag magkadlaw, waay nanda ako ginbuol nga bridesmaid. Tanan namon magastos sa simbahan. Nabatian ko gid ang ilahambal sa sulod sang simbahan nga bantayan niyo si mysterious girl. Basi magpamalabag sa kasal nila. Kag balion niyo ang ulo niya, ha? Ang naghambal, ang bugto niya. Kag ang imaw niya nga tiya nila. Sa pagasawahay nila nga darwa, Tita Regine, nagseparate tanda sa ilang nga balay sa pihak lang. Nagabusong na ato sa ilang una bata. Dira ko gid nakita ang batasan sang bayaw ko, tita. Sa pamatsyag ko,
do sa demonyo gid. Kaya nga nagapaligo gid ako sa bumbo namon. Waay gid ko kamaan nga dira gid tana sa likod ko. Pero kung magpaligo ko, may bayo man ako Tita Regine, pero nabatyagan ko gid, nagapanglingling tana. Kung ano oras ko magpaligo, ginatimingan gid niya. Habal ko sa kaugalingon ko, pareho gid sila, sang bugto niya nga mga M gid sila. Ginatestingan ko nga hindi na magpaligo sa among nga oras, Tita Regine, wala na siya nagasag-ob sa tubig. Dusugiran ko si nanay, pero ay tanda magpati kanakan. Isa pa gid Tita Regine, nag-abot sa akon mga trials nga gabi na natingala gid ako nga may nagsampaw kanakon. Gali timo ang akon bugto nga lalaki. Bali tita, way kami tigduwiray nga kwarto. Sa ibabaw kami nagatulog, imaw ko si nanay kag ang darwa ko nga bugto. Tinatingala gid ako nga dira gid siya nagtulog sa akon. Abi mo, Tita Regine, gintiklod ko tana kag magkupo kay nanay. Abi mo tita, samtang ginasulat ko dya, grabe ang tulos ang luha ko. Bale, natabo na siya, manong second year high school ako. Nagadinaraga ako. Sa pagpadayon sa sulat ko, sa pagkaaga, ginsapote ni tatay ang bugto ko, kaging palayas niya, kag mag-estar sa lugar ni tatay sa Banwa. Sugod na tabo ato kanakon, wala na ako nag-impon sa lugar namon. Kung may okasyon, mag-agto sa fiesta, balihan, binagid sa nimatyan. May trauma na ako, Tita Regine. Bisan sa pagtuon ko, apektado man. Way ako gana mag-school, ginapilit ko lang ang pag-eskwela. Abi mo tita, kung mag-isahanon ako, ginaistorya ko si Mama Mary, kag si Papa Jesus. Ngahatagan ako sang kabakod sa pag-abot sa mga trials sa kabuhi ko. Amo na kung kisa, ginakunanan da ako, nagbuang. Basi sa ulihi ko no, mamurot sang plastik. Kung kisa, para malingaw ako, nagapananom ako kung kahoy. Kay nga gadamgo ako, nga grabe ang bagyo nga mag-aabot sa aton. Nga baskogin, kung kisa makakita ako, ang mga tao, ginatabunan sila sang bato kag lupa halin sa ibabaw. Sa tuwing 1997 pa dyan natabo, hasta subong. Di ba, Tita Regine, may lugar sa Leyte nga nagka-landslide, ang St. Bernard, tapos kung kisa ang paglupok sang bulkan, kag ang mabasko nga linog nga nagbuka ang lupa, tapos ginkaon ang mga tao kung sa diin ikaw nagatindog. Bisa nagatulog ako, tita, nabatyagan ko ang paglingin sang ulo ko. Daw matuod gid tana. Hindi lang tani, kay duro ang mapatay. Pati pamilya ko, nakita ko kung paano ginkaon sang lupa sanda. Ang ginbuhat ko pagid, nagasulat ako sang isa ka kanta o kung isa ka love story. Kunwari, ako ang bida para malingaw ko ang akon kaugalingon. Ang akon istorya, do drama gid sa TV, Tita Regine. Sa pagbadayon ko sa akong istorya, tita, nagapatigid ako nga bisan anhon katago ang mga sekreto, mabalaan. Amo na ang akong tatay, kay ang bayaw ko, dapat ang balay, grabe ang pundasyon. Kay kung wala ang haligi, matumbagid. Amo na kami, Tita Regine. Broken family. May ibang asawa ang akong tatay. Grabe man ang pag-antos, Tita Regine. Hindi ko na lang pag-istorya dya, kay malawig na gid istorya ko sa inagyan ko sa kabuhi. Waay ko gid naisip na mag-commit sang suicide o kung ginbasol ang Ginoo. Basta, ginaistorya ko lang siya, si Mama Mary, kay si Papa Jesus. Aba ko sa kaugalingon ko, kami na lang sa akong ginikanan, nanay kag tatay. So, nag-graduate man ako sa high school sa tuig 1998. Way ako nagpadayon sa pag-eskwela, tungod way man ako gana gidman. Kaya naisip ko, kung mag-eskwela ako,
way man tigpulos, kay waay man pagsulod ang ginatun-an ko, kag wala man ako namian nga kurso sadto. Gusto ko ang pulis, pagkapulis, pero namanaan ko nga hindi ako makapasar, kinahadlok ako. Pero masarangan ko kung ano ang ipabuhat nila nga training, kay nagbahol ako sa uma. In short, nagpadayon ako sa college, sa city. Dira, grabe man ang ginantos ko, Tita Regine. Aminon ko sa kaugalingon ko. Why, gid ako na masngaan. Tungod hindi kita na magsulod ang akong ginatunan. Tanan nga subjects, kay permi ako nagaka-mental blackout. Bisan anhon ko nga pag-review sa mga exams sa mga subject ko. Ang tadhana talaga, bisan anho naton itago ang mga sekreto, mabalaan gid siya. Kay may natabo naman. Bale aga pa na akong klase, alas 7 sang aga. Nagasakay gid ako sa salakyan sang bayaw ko. Bale highway iya ginabiyahe, ako lang ang pasahero niya, kag aga pa. Sa dong parkingan sa mga jeep sa may Mabini, may isa ka lalaki ang nagsakay sa front seat kag maghambal sa bayaw ko nga, pre, ano mo dya? Amiga mo? Islan mo ang nobya mo sa Mabini? Kaya ba sa bayaw ko nga si Estong, di pre, bugto kaasawa ko. Kag naghambal ang amigo niya nga, ano, patyo naton? Hindi ako bahala. Sabi mo, Tita Regine, nabatian ko gid ang hambalanay nila nga darwa. Gibali wala ko lang ato, pero grabe ang kulba ko. I-shorten ko na lang ni kay migin plano tanakanakon gali. Nag-agto tanan sa barangay, nag-uli siya sa barangay nila or sa balay nila nga hubog. Pero wala ko gid ginsugidan ang bugto ko, kay gusto ko tana makamaan sang buhat sang banana, madiskobre ang iya sikreto gid. In short, may natabo kanako naman sa bisperasang barangay sa pihak lang. Ako ang nagabantay sang tiyangge. Sa gabi na, hindi ko tani magbabakal kay tigabi na mo. May nag-adto nga classmate ko sang elementary. Classmate ko kuno elementary. Hindi gid ako. Ginpilit ako ni tatay, kaya di pa kuno ang benta. Bale, wala pa sila nagbulag ni nanay. Bisa nagaimaw sanda kang kirida niya. Grabe no, Tita Regine. Dapat mapreso sila. Concubinage kag adultery. Tinag-agto na lang ako kag nakita ko si Ben. Hubog tana. Habal ko, anong baklon mo? Why man ko no? Med gani dira si Dennis kag ang amigo niya nga darwa, kagulpyada niya ako kaptan sa alima sang hugot nga tuyo himuslan ako. Habal ko kay Dennis, tawga si tatay, magdali. Habal ni Ben, sige, patyon ko ikaw kag si Mysterious. Kag imo nanay, kag gamaan ko. Kag gamaan ko kung diin ikaw naga-eskwela. Ang naisip ko, si paon ko tani. Pero nagailag tana. Di ang ginhimo ko, gikagat ko sa alima. Kag ginbuyan niya ang alima ko. Tapos mag-uli tana, kag magsinggit. Sang ang bayaw mo, kag magkadlaw tana. Nagambal si Dennis kanakon. Nga okay ka lang, Mysterious girl? Waay ako nagsabat sa iya. Gapalangurog ang ako nituhod. Liwat naman na dumduman ko ang mga nagbuhat kanakon ulit. Amo na sugod nga wala ako sa kaugalingon ko kung mag-agto ako sa eskwelahan. Alas 2:42 ang ating oras. Way pa natapos ang pagbasa ta sa sulat diri ni Mysterious Girl. Gani nga panambalikan nato nini. Sa pagpanabalik sa KLP, balikan taman ang sulat ni Mysterious Girl pagkatapos ng git sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Madamo sa ato ng
Hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok nga naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords,
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo. Kita sa sulat ni Mysterious Girl. Tita Regine, kung kisa, mahambal ko sa kaugalingon ko, ang mga tao nga ginapangayuan ko sang bulig, mga matalaw gid. Kung mag-adto ako sa eskwelahan, nagadala ako sang garab, hindi para sa aswang, kung hindi sa tawo nga buhi. Kinabilin ko lang sa may bangga, kung kisa sa kasagingan, kay maligwan ang lugar, suludlon pa, kag wala pa sang street lights. Tulad, may dyan dun. Kay permi last trip ang ginasakyan ko permi. Abi mo tita, bisan sa school, makakita ako sang puti nga tawo. Kagintampong niya ang ulo ko,
Pagpagkatapos, naglingin ang ulo ko. Nakita man sang classmate ko kag maghambal ta na kanakon nga okay ka lang classmate kag magkuon sa ako sa iya nga okay lang ako. Abi mo, Tita Regine, kung mahina ang prayer ko, siguro nadulaan ako sang pangalibutan. Tapos naghambal ta na kanakon. Basi wala ikaw ka pamahaw o kung nagabusong, kuon ko, la gani ko BF, mabusong pa ko. Pila na lang kabulan, makagraduate ako sa college. Sa may jeep ng ginasakyan ko, nagkitaay kami sa school ko, sang schoolmate ko. Bali sa pihak ta nga banwa nagauli. Ano man ang gadgad niya, maghambal sa akon. Kaya kunaan niya ako nga day. Malinong no? Istorya ko wala. Bali last trip na dyan ang ginsakyan ko. Bisan ano lang, kadadlawan o kung kahadlukan. Nagkadlaw kami nga darwa. Sige na bala, kuon niya kanakon. Sige, aswangan na lang. Ti kuon niya, no? May ara, nagapakita ko nung nga puti nga babae. Kuon ko sa iya. Tuod na eh. Yung gisa, mag-agi ko dyan, pasuludlon nga karsada, gapang taas, sa akong nga buhok. Wala man ko nahadlok, tita, kay kamaan ko, nga dya si Mama Mary, kay si Papa Jesus kanakon. Ginakantahan ko lang na, bisan hindi ako kamaan. Di nakadamgo ikaw, ikaw ang bida, nga nagalupad ikaw, tapos maghugpa, tapos nilagas ikaw kang zombie. Kuon kuhod, kaagi ako sina. Tapos nagkuon ko sa iya. Abi nyo, nakadamgo bala ako. Naggrabe ang bagyo kanaton. Tapos ang buhawi, nasa pagkabahol gid, ginatangay ako kuno. Tapos may ginbuol kuno ako, tapos may power na ako. Grabe, pagig kuno ang linog, ang mga landslides, kag pagbaha sa aton. Tinagambal ta na kanakon nga, maguba ang kalibutan. Di ba tapos man ang 2000? Abo ko sa iya, hindi kita tanan, nahadlok ako, matabo gid ang karuluoy, ang sunod kanaton. Aba ko sa iya, kay kita mismo ang nagbuhat. Kaluoy ang aton Mother Earth. Hambal ko, nagapananom ako sang kahoy para sa iya. Kag kuon man ko nga, ginapray ko nga safe kita sa pag-uli adlaw-adlaw. Pati ang driver naton, kay kapuitana sa pag-drive. In short, malapit na ako sa akon panaugan. Kag nagkuon ta na kanakon, nga isulat ko daw sa imo Tita Regine. Tisin uman magpati kanakon dya, kay nonsense man dya nga istorya ko. Kuon niya pagid, gusto mo ang amon mayor? Kuon ko nauya ko. Hindi, man na magpati sanda. Basig magkuuna, buang ako. Diba? Kag nagkuon man ta na kanakon, nga maistoryahanay kami liwat. In short, wala na dayon sa pag-istoryahanay namon, kay sako na ako, kay malapit na ako makagraduate. At last, makagraduate man ako, why gid tig naman-an ang akong ginatun-an, basta ang grade ko manabo. Nalipay na ko Why pa ako kakita ka obra, Tita Regine, kay hambal ko tamad pa ako, kag may nagapugong kanakon. Sa balay lang ako nagatiner, nagapananam sang kahoy. Sang hapon na, nakatulog ako tita. Nakakita ako sa babae nga puti ang iya bayo. Nami ang iya mata, blue, kag ang iya ilong mataas, kag nagadaho ang iya alima sa akon. May pando nga puti, kag nagayuhom kanakon. Gusto ko tani dahoon ang iya alima, pero nakabugtaw ako. Kay tungod tamaan kasilaw ang iya likod. Sunod naman ang Sagrada Familia. Kompleto gid sila. Kag nagadaho sila kanakon ang ilang alima. Pero nakabugtaw naman ako. Nasilawan gid ako, Tita Regine. Ang ila kasanag, iba mo. Kisa gani, ang Santo Niño kag ang simbahan na puno sang kasanag. Kag ang rosarito, Tita Regine. Depende sa inyo kung magpati ka mo kanakon. Dugay ako nakakita sang obra. Kag nagdesisyon ako nga magsunod sa akong tiya sa Mindanao para dito mag-obra.
Nakakita ako sang obra sa pharmacy. Sa umpisa na budlayan ko, kayang ila dialect, hindi pa ako kamaan. Kay mga Chavacano, kag Bisaya, may Muslim man. Naging Tagalog ko na lang, pero sa darayon ko, nakamaan ako na, magbisaya lang. Abi mo, Tita Regine, waay man ako nagdugay sa ulubrahan ko, kay tungod sa tiya ko. Kay nga gusto yata nila mataas ang posisyon ko. Kaya syempre nag-a-star lang ako sa ila. Mabudlay gali kung manggrano ng imaw mo. Abi mo, Tita, mas gusto ko pa mag-upod sa ila kabuling kaysa sa mga may kaya sa buhay. Kay mamagaan ang akong tagipusoon. Dogi na sunog ang akong lawas. Di wala pa man ako tig-experience, gid. Dapat umpisa sa manubong a posisyon. Di wala naman ako tig-ubra eh. Hay, naku buhay ko. Nagsunod naman ako sa pakaisa ko, pakadto sa Pagadian City. Abi ko, dira ako makita ang ginatawag na maging successful ako. Nagsala ako gali. Pag-abot ko sa lugar nga ato, nakakita ako sang obra. Grabe ang kalipay ko naman, bali nagaboard lang kami. Abi ko, upod ko ang pakaisa ko, galitimo, nagbalik tanan sa Zamboanga. Nabilin ako, upod ang iya manak, kagang iya nga Muslim. Sang gabi na, grabe ang ulan, bali wala ako tig-imaw sa kwarto ko. Nahulas ako, hindi ako makatulog sang maayo. Ambot, Tita Regine, nakatulog ako kung may nabatyagan ko naman, nga may naghikap sa akong paa, pag mayad gani, nakabugtaw ako. So, sino naman ni Ayhan, no? Nagapangurikap sa iya. Aton nga hibaloon. But I guess that's gonna be tomorrow na. Medyo malawig gid man, no? Ang istorya diri sa aton ni Mysterious Girl. Kagdo ka mga mysterious man. Sang iyang may mga parts, no? May mga mystery nga gina-share siya diri sa aton. But anyway, ating oras, it's a minute after 3 o'clock. Ara sa aton sa bunga linya, si Bombo Ayan. Para sa isa ka flash report, napatay si Secretary Susan Ople. Ang mga detalye, Bombo Ayan, good afternoon. Yes, Tita Regine, masubok nga balita ini. May kangtanan ini, no? Sa kamatayon, ang Secretary sa Department of Migrant Workers. So, mga 2 ka oras bigla lamang nakaligad sa ginbawian ko no sa kabuhi si Secretary Toots Ople. Base man ini sa announcement sang Malacanang si Migrant Worker Secretary Susan Ople sa naihibaluan sa atong mga kabombo nangin strong advocate man ini sang labor rights para sa mga overseas Filipino workers. So sa kamatayon ni Migrant Workers Secretary Ople, ang base diri sa announcement kung statement mga ginpagwa sang ahensya nga iya pamunuan, Secretary Toots peacefully joined our Creator at around 1 p.m. today, August 22, 2023, surrounded by her family and loved ones. Si Ople ang founder manini sang Blas F. Ople Policy Center and the Training Institute o kun Ople Center, isa ini ka non-profit organization nga nasentro sa mga affairs concerning overseas Filipino workers. And ang ining center, tigin pangalan ini after her father nga nagserve man nga labor minister sang panahon sang administrasyon ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga ti amo ning amay sang aton nga presidente sa subong. Kung matandaan sang nagligad lamang nga mga semana si Department of Migrant Workers Ople ang nagpaidalom sa 2 ka semana maning nga wellness break kasunod ini sang kamatayon man sang iya nga 2 ka mga utod. So ang wellness break ini ginpahayag nga parang ti isa mismo maka-recover man sa among kalisod and even para mangkuntani sa iyang personal nga health. And recently no na notisaran man sang publiko ang medyo maluya nga lawas ni Secretary Ople and after pila ka days
subong adlaw ginkibot kita sa sining nga balita may kang tanan sa iyang pagtaliwan, although wala pa man gin pagwagid ang matutuon nga kamangtanan sa iyang kamatayon. Pero bantayan lang sa aton mga kabombo ang dugang pagid nga mga detalye may kang tanan sa kamatayon sang tiglikom sang Department of Migrant Workers nga si Secretary Susan Ople. And si Bombo Ayan. Yes, Tita So Regine. you're saying nga before sang iya nga death, duhagid ka mga siblings niya ang sunod-sunod nga nagkalamatay? Yes, Tita Reg. That is why nga ginkinahanglan man iyang magpulo-pahuway man bangod sa grabe man nga nga emotional burden. Grief. Yes, and ang grief pagid nga Anong cause ng kamatayan sa mga utod niya? why man diri plastar man Tita Regine, pero ang isa diri may ara sang balatian ni sa baga. Okay. So ang cause of death ni Secretary Susan wala pa ma-determine. Yes, wala pa. Iyan nga utod sa ibalo lang sa aton nga mga kabombo. Mo di si former Hagonoy Bulacan Mayor Felix Ople, and isa diri si former journalist Blas F. Ople Jr. And actually pareho ni gali nga lung cancers, no, ang gintunaan sang kamatayon sang duha niya ka mga utod dito, Regine. All right. Ining si Bombo Ayan, gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat, Bombo Ayan, kag sa dugang ang mga detalye sina tutok lang diri sa Bombo Radio. Mga kabombo, maraming salamat sa inyo sa mga KLP lovers natin out there. Buwas na naton padayunan ang pagbasa diri sa malawig-lawig nga sulat sa aton ni Mysterious Girl nga may misteryoso man, no? Ang iya nga gina-share diri sa aton. So for your own stories to share with us, again, paki-email lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow. Maraming salamat sa inyo tanan sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.